kagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabot
butang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 3 sa bulan sa Disyembre 2021. Kag mayara lamang kita sang 22 dias sa nabilin, antes ang adlaw sang Paskwa. Una kita sa aton sa mga headlines, Philippine Army, hugot nga nagabantay sa mga private armed groups, samtang naghilapit ang 2022 elections, nagpanugyan nga hindi maghatag sang kwarta sa NPA. Task Force Disiplina nagpanawagan sa publiko nga proteksyonan ang kaugalingon na ilabi na kung magkadto sa mga political rally. Ginalegar beauty title sa Negros Occidental nagdangop sa NBI matapos maulamid sa nagalapta nga sex video. 7 ka mga tawo pilason sa pagbungguan ay isang van kag tricycle sa Banwasang Kawayan. Babayi kag duha ka mga lalaki arestado sa drug bypass operation sa Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Estado sang California sa USA naghugot sang travel protocol matapos masudlan sang biyahero nga positibo sa Omicron variant sang coronavirus. Amoy at mga kabombo ang aton si mga headlines. Kag karon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapanguna nga balita, nagpanawagan ang opisyal sang Philippine Army sa mga kandidato sa probinsya sa Negros Occidental nga hindi maghatag sang kwarta sa New People's Army samtang naghilapit eleksyon bisan gipadalaan pa sang extortion letter. Kadungan sa pagsinapol sa Joint Peace and Security Coordinating Center, agilakipang sang Commission on Elections, Philippine National Police ug Philippine Army, aminado ang mga ahensya sang gobyerno nga yarag gihapon ang threat sang NPA apang hindi ini nagakaangay sa bahin sang tilikdan bangod sa presensya sa mga soldado sa kabukiran. Sunod sa kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, hugot nga iga-monitor sa militar kung nagapadayon gihapon ang extortion. Sunod sa kay Pasaporte, mahapos lang ini i-monitor bangod may nagasungka nga miyembro sa rebelde nga grupo nga nagatag sa informasyon. Kadungan sini nagpahanumdom si Pasaporte sa mga nagfile sang kandidatura nga hindi magatag sang ginapangayo sang NPA. Ginabantayan man sa militar ang mga private armed groups ang nagikan sa iba
nga lugar nga amo igapadala diri samtang ang PAGs nga yari na diri amo naman ang igapadala sa iban nga probinsya. Sunod sa army official, nakanda ang militar kag ang kapulisan nga maglagas sa mga PAGs. Santo naman sa monitoring, ang PAGs nga yari diri sa Negros Occidental ang inactive na bangod wala na sila sang leader kag financier matapos nga nagkalamatay. Other areas na hindi taga dili. Wala naman nato ng pattern. Nakita naman nato na mag-import na sila para hindi nato gumalan sa lokal. So ang diri nga group, dito naman sa other areas, mga possibility. And ganin nga medyo kusog ning ang exchange namon different JPECC, may exchanges ni para madali mo monitor ang different private armed groups other areas. Ang kawain sa pagpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade. Nagpanugyan ng task force disiplina sa mga pumuluyo nga mansig protekta sang kaugalingon na ilabi na. Kunyara sa mga lugar nga madamos ang tawo kaangay sang pagtililipon sa mga supporters sang national candidate. Una diri nagpanawagan ng DILG sa mga nagfile sang kandidatura nga ipaiwayanay ang pagpangampanya kundi hulato ng campaign period. Apang hindi naman malipod nga madamos ang mga supporters nga nagadugok sa tiyon nga may maabot nga kandidato sa national position kung sa diin madamo ang nagaupod sa caravan. Sa interview sang Bombo Radio sa leader ng task force disiplina nga si Wilfredo Jolingo, halos nagakampante na mga pumuluyo sa Bacolod bangod ginhalugan ng alert level status. Wala na sang plastic barrier sa jeep kag hindi naman mandatory ang paggamit sang face shield. Subong nga nagahilapit ang eleksyon suno kay Jolingo, ginapaabot na ang pagdagsa sa mga tawo kung may mag-abot nga national candidates. Nagalibot man ang task force disiplina sa mga venue apang aminado si Jolingo nga tuman lang kadyutay ang ilang miyembro kalakip ng kapulisan nga mo ang nagasaway. Ginahatagan naman sang citation ticket ang madakpan nga wala nagasuksok sang face mask. Panawagan ni Jolingo, disiplinahon gid ang kaugalingon kag kun mahimo magpabakuna gid batok sa coronavirus. Daw nagkampante ang aton nga mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod tungod sang ginpahalugan ang aton nga misyon damo sang gin-allowed nga maglaka percent open na tanan masanala sa mga mall. Wala naman face shield tapos may election period pa no. Ang aton nga national nga mga candidate kag ang aton nga subong man sa mga lokal malibot gid na sila diri sa siyudad Bacolod. Ang kabayan sa pagpahayag ni Wilfredo Jolingo, team leader ng task force disiplina. Samtang padayon ng hingyo sang grupo sa mga mamumugon nga amyendahan sa Interagency Task Force ang ipagwa nga resolusyon nga nagapayag nga magapaidam sa RT-PCR test ang unvaccinated nga empleyado kag siya mismo ang magabayad sa COVID test free. Sa interview o kung COVID test fee. Sa interview sang Bombo Radio kay Alan Tanhusay, ang spokesperson sang Trade Union Congress of the Philippines, nagabaton sila sa informasyon nga madamo nga empleyado ang wala naka-report sa trabaho bagod gina-require sila nga magpresentar sang vaccination card kag mahal man ang bayad sa antigen test o kun RT-PCR test. Ang unvaccinated employees ang nagasiling nga wala sila nakakuha sang slot sa vaccination ukon mabudlay ang access sa bakuna. Aminado naman si Tanhusay nga madamo nga unvaccinated ang nagainganyo sa mga grupo nga nagakontra sa vaccination kay naglaptas ang sala nga informasyon. Sunod sa TUCP spokesperson, ginainganyo sa ilang grupo ang mga mamumugon nga magpabakuna gid ukon magpatublok sang booster bago delikado ang mutation sang virus kaangay sang Omicron variant. Apang nagalaom ini nga kuntani matagan man sang tsansa ang mga unvaccinated nga makatrabaho kag kun i-require gid man sang RT-PCR test bayaran nini sang gobyerno. May deception Bombo Erlin sa mga pronouncements ng gobyerno. Ginahambal nila nga hindi ini mandatory. Pero nga ipasa mo sa mga empleyado ang burden of the cost of testing. Ito form of mandatory vaccination. Well, pwede mo na siya siguro Bombo Erlin nga mag-testing, mag-RT-PCR, pero not on the cost of the workers. Okay. We are amenable to that na dapat gobyerno magbayad, hindi ang worker. Ang kawain sa pagpahayag ni Alan Tanhusay, spokesperson sang Trade Union Congress of the Philippines. Bisan ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga natuman sini ang halos tanan niya nga promesa sa mga Pilipino. Kinpasalig sang Philippine Regional Office 6 o PRO6 nga magapadayon gihapon ang kampanya sang kapulisan batok sa ilegal nga droga. Kagabi ginpahayag ni Duterte nga natuman sini ang halos tanan niya nga promesa sang tiempo kampanya. Sa tuig 2016 magluwas lang sa peace and order. Gani ginpabugal sini ang iya tenure bilang ika-16 nga presidente sang Pilipinas. When I was running during the elections, kung matandaan ninyo, I only
promised 5. I said I will try to eliminate or finish all shabu industry. Paningin ko, hindi ko man talaga natapos. Ang kaban sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa interview sa Bombo Radyo kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Arnel Soles, ginpahayag nga padayunon ang kampanya batok sa illegal nga droga bangod ini ang paagi agod nga masalbar ang adi kag ang pamilya sini. Suno kay Soles ang kabataan ang paglaom sang banwa gani sila ang dapat nga proteksyonan. Sa tiyon nga wala na sang problema batok sa illegal nga droga suno kay Soles, mangin matawhay naman ang sitwasyon sang pungsod kag maaguma na ang kauswagan. Suno diri padayon ang trabaho sang kapulisan apang aminado ini nga madamo man nga innovations ang ginahimo sa mga drug syndicates agud hindi madakpan. Ang mga nag-engage sa illegal drugs, may mga pamaaginan sila mo kung paano man sila makapaligyan. So nakita naman natin na nagkaradakpan sa mga operations natin na naka-innovate man sila. No? So that's why nga kita sa law enforcement agency ginapadihan natin nga kada kapangitaan kita paagi. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samta nagdangop sa National Bureau of Investigation o kon NBI ang ginalegar beauty titlist sa Negros Occidental nga naulamid sa sex video nga naglapta karon sa social media. So nasambit nga sex video, duha ka lalaki ang kaupod sang linay nga nagahimo sang kalaswaan. Sa interview sang Bombo Radyo ka NBI Bacolod District Office Head Attorney Renoir Baldovino, nagpadulong sa ila opisina ang beauty queen kaupo na iya pamilya. Wala pa nakuhaan sang official statement ang dalaga, apang inisyal na sininga ginpainwala nga siyang babae sa video, kundi gin-edit lamang ini kag ginislan sa iya sininga nawong. Magabalik naman sa NBI ang dalaga agud nga maghatag sa official statement kaupod iya sininga abogado. Sunod sa kay Baldovino, ginaimbestigaran nila ang kaso kag mahimo nga i-refer ini sa Cybercrime Laboratory sa Central Office kung kinahanglanon. Adungan sini nagpanumdum naman si Baldovino sa publiko nga maghalong sa pagkuha sang nude videos kag photos bangod nga mahimo nga mag-leak ini kag mag-viral sa internet. Apan nagpaandaman ang NBI officials na nag-release ang nude videos and photos nga mayara sang salabton sa layi ang sinuman nga nagahimo sini nga wala sang panugot sang natungdan. Kahapon, accompanied by her parents. The victim is claiming na hindi siya edited daw. Yan ang trabaho namin ngayon. Initially kasi nagpunta lang sila dito kahapon. Initial interview lang ginawa namin. Wala pa kaming statement ng victim. Nag-promise sila na magbibigay ng statement. Yes. Maybe today or on Monday with her lawyer. Sasamahan siya dito sa office. Ang kabayan sa pagpahayag ni NBI Bacolod District Office Head Attorney Renoir Baldovino. Sa karon naglapta naman sa internet ang pictures ng lalaki nga may tattoo nga kaupod sa nilalagar beauty titlist sa video. 7 ka mga tawong napilasan matapos magbungguan na ang tricycle kag van sa National Highway nga sakop sang Purok 4 sitio Mag-Ambak, Barangay Linaon, Banwa sang Kawayan, Negros Occidental. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo nagikan sa Sipalay City, padulong sa Bacolod City ang van nga ginamaneho ni Allen Roque, 52 anyos, sa kayang iyang misis kag isa ka anak. Sa kurbadahan nga bahin sang dalan, naglapaw sa iya lane ng tricycle nga may 6 ka mga pasahero. Kaya nagluntad ang head-on collision. Napilasan ang 6 ka mga pasahero sang tricycle, lakip na ang driver nga babae nga si Nemia Villarias, 28 anyos, residente sang Purok 4, Barangay Talakdan, Kawayan, Negros Occidental. Gindalang mga biktima sa Kawayan District Hospital. Samta nalaki pa isa ka babae sa 3 ka mataong nga nadakpan sa ginpadagay nga drug bypass operation sa Purok Langis, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod kagabi. Ang mga arestadong ginkilala nga amo Sanday Helen Pitugo, Dionisio Mot kag Jenny Buhat. Nakuha sa posisyon sa Mayni isa ka sachet nga nagaunod sa suspected shabu nga amuman ang bypass item kag 500 pesos nga marked money. Na-confiscar man ang 5 ka elongated plastic sachets nga nagaunod sang suspected shabu. Ang ginabanta naman nagabugat sang 1.35 grams ka may street value nga 9,180 pesos, isa ka coin purse, isa ka improvised tutor, kay isa ka disposable lighter. Ang mga arestado ang pasakaan sa kaso ng paglapas sa Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Depresyon ang ginalantaw nga kabangdanan sa pag-utas ng 51 anyos nga lalaki sang kaugalingon nga kabuhi sa banwa sang Pulupandan, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Anthony Grande, hepe sang Pulupandan Municipal Police Station, nagkadto ang pakaisa sang biktima sa Pulupandan Municipal Police Station, agod ipahibalo nga nasapwa na lang ang lawas sang pakaisa sini nga nagabitay gamit ang PC sa ila balay. Santo sa panaysayo sang pakaisa sang biktima nga si Jacinto Echeverre Jr., 51 anyos residente sang Ilocos Sur, ginsugat niya pa ini sa syudad sang San Carlos sa Nobyembre 30, 2021, isa ka adlaw antes sini ginutas ang kaugalingon niya kabuhi. Nagbiyahe ang biktima halin sa Ilocos Sur padulong sa Cebu kag nagtabok sa San Carlos City, Negros Occidental, kung sa din ginsugat sang pakaisa agod magpauli sa banwa sang Pulupandan. Ginpahayag nga nag-istorya sila sa makadali sang iyang pakaisa antes sini nagsulod sa kwarto agod niya magpahuway apang natukiban nga wala na ini nakagwa. Ginpahayag sang himata sa kapulisan nga nagsuper si Echeverry sang depresyon bangod sa nagliligad nga mga karelasyon sini. Nagsulod sa iyang kwarto, wala magpuway. Bata pagka next day, ang iyang nadapang dano nga wala nakapagwa sa iyang kwarto. Ang biktima, so muling nagtulod sa iyang mga himata, nga bayan ang iyang kwarto. So dito na-discover niya isa man sa revelation sa himata nga ang biktima suffering from depression tungod sa mga past relationship niya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Anthony Grande, hepe sang Pulupandan Municipal Police Station. Samtang liton kita sa California, USA, ginhugtan sa estado sang California sa Estados Unidos ang protocol sa mga biyahero nagikan sa luwas ang pungsod matapos ma-record ang una nga kaso sang Omicron variant sang coronavirus. Sunod sa Centers for Disease Control and Prevention o ang CDC, isa ka traveler nga nagpauli nagikan sa South Africa ang nagpositibo sa Omicron variant. Ang traveler ang fully vaccinated naman apang naka-eksperyensya sa mild symptoms ng COVID. Sa karon naga-improve na ang kahimtangan sini apang nagapaidalong gyapon sa quarantine. Na contact naman ang mga close contacts sini kag sila ang lunsa negative sa virus. Sunod sa kay Bombo correspondent Alan Mandid nagikan sa California, magapaidalong ang COVID positive sa 14 ka adlaw nga quarantine. Kasunod sang konfirmado nga kaso sang Omicron variant, ginhugot sang otoridad ang travel rules kung sa diin required na ang biyahero nga magpaidam sa RT-PCR test 24 hours before sa iya sini nga pagbiyahe. Antes sa pagtuhaw sa Omicron variant, wala na kuntani sa restrictions sa mga nagasulod sa US. Ginbalik naman sa federal government ang policy angon sa pagsuksok sa face mask tubtob sa Marso 18. Work-related, I think kuwan siya panog sini inang expat. Then he had now the government now is doing restrictions to all travelers coming from Africa. Gin-tighten na nila subong ang rules. Okay. Dapat 24 hours before the travel, mayara ka na dapat na testing before sang flight within that 24 hours. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo correspondent Alan Mandi nagikan sa California, USA. Kadto naman kita sa Italy. Nagpatuban ang Italy sang border control matapos masudlan sang traveler nga positibo sa Omicron variant sang coronavirus. Sunod kay Bombo correspondent Jeff Venas Lagos, direkta sa Rome, Italy, Italian citizen nga taga Caserta ang natapikan sang Omicron variant matapos nagbiyahe sa Maputo, Mozambique. Ang citizen na nagatrabaho bilang project manager sa oil and gas company nga nagasupply sang kuryente kag gatong gani mahimo nga nagpatigayon ini sang inspection sa Maputo. Bangod symptomatic ini, naghugpa sa airport siya ang gin-isolate kag ginpaidalam sa COVID test kag positibo ang resulta. Sunod kay Lagos, nagpatuman gilayon sang border control matapos ang detection sang variant kag gin-restrict naman ang flights nagikan sa mga pungsod sa Southern Africa. Naghanda naman sunod kay Lagos ang ospital nga designated para sa COVID. Agod preparado ini pananglitan magdamo ang kaso. Naibaluan nga normal na kuntani ang panggawi subong sa Italy kung sa diin madamo na mga turista nga nagasulod halin sa bulan sang Hunyo. Ang may isa di ka may specialization gindi nga hospital na para sa mga sa mga virus, mga variant abi nga gaprepara sila kung ano ang ilang nga obrahon in case nga tawag ni kung sa magdamo siya bala kung mag-explode siya abi nga term ginausar sina
nga at least gina-advance na nila daan karon ang diri sa part sang sang Rome. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo correspondent Jeff Lagos nagikan sa Rome, Italy. Samtang sa aton sini nga good news, mainugbakal na sang bugas sa isa ka senior citizen nga maukon nga tagpalamati isang Bombo Radyo matapos na magdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radyo kang Star FM. Si Concepcion Abellar, 67 anyos, sang Tambi Palad, Barangay 10, Bacolod City, ang nagabolante sang habon, shampoo, kaiban pa, agod nga maka-income. Ganit tuman ang kalipay sini matapos nga magabutan bilang isa sa mga daily draw winners sa 1-2 Panalo Part 20 promo kang nabaton sang 500 pesos na cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods na nasulod sa Baldes sang Orocan. Dako naman ang pagpasalamat sini sa nabaton nga premyo bangod may igabakal na ini sang bugas kag dugang proof of purchase agud nga maka-entra liwat sa promo. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Kag. 500. Okay. Bayad sa utang? Bakal bugas ah. Bakal bugas? Hindi, ano yung pagbayad sa utang? Hindi lang. Okay, gid may ginabat Wala sa man ko yung mga maintenance. Di ba? Okay, sige na. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM kay sa tanan nga mga sponsor. Kagabay pa nga kamo nga pamati, maghulog man kamo para nga makagrasya man kita. Ang kabayan sa pang-award sa daily winner nga si Concepcion Abellar. Malipayan man ang 62 anyos nga senior citizen matapos malawagan nga daily winner. Suno kay Virgilia Ortiga sang Purok Santol, Barangay Madalagan, Bacolod City, may bawi ginaya sini nga kapisan bangod sa nadagan nga premyo nga 500 pesos sa cash. Kasubong man ang balor nga 650 pesos nga grocery goods. Okay. Sige, so una nga hatag. 100. Kadua nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Kag. 1,000. 1,000 ka. Daw malayran pa haw. Dua tayo sipon na tarong isip. Sipon na kibot ko ibang nang 1,000. Dua to na nga hatag. 100. Kadua. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Kag. 500. Okay, perfect na. So, nakibot ko kay Ma'am Gina diretso 1,000, no? Di ba matubag tayo sa camera, no? Ma'am, kadua. 200. Ikatatlo. 300. Nga hindi maliso sa iban nga estasyon. Tuman naman ang kalipay sang iya nga Iloy sang nabatian nga nagapangbaylo. Ang Bombo Radyo sang radyo nga fixed dial kag may pamaskwa pa gani. Dali ini nga nagkadto sa estasyon. Tuman ang kalipay sini samtang ginabato ng bag-o nga radyo kag ang pamaskwa nga 3,000 pesos. Sunod sa iya gamiton ini pamakal sang kinahanglanon sa ila panimalay. Ang 3,000 pesos nga iya nabaton. Nagpangagdaman ini sa mga tagpalamati nga makigbahin man sa special project. Agud makaaguman sang espesyal nga pamaskwa. 500, 600, 700, 800, 900, 3,000. 3,000 pesos. Pang bakal para sa sulod balay. Ang makabulig sa financial. Madamo, gid nga salamat sa Bombo Radyo sa sini nga programa nila nga gabaylo sila sang radyo kag ang premyo nila dako gid nga bulig para sa mga tao. Ang kabayan sa pagbaylo sang radyo ni Rolando Preston, hindi man mapanas ang yuhom sa isa ka senior citizen nga taga Barangay Mansilingan, Bacolod City matapos mabayluhan ang radyo nga ginhatag sa iya nga nakalansang lamang sa isa ka estasyon suno kay Luis Esteban. Aksyon radyo ang naghatag sang radyo sa nga iya gindala diri sa estasyon, gani hindi ini kontento kag nagasagrak pa. Malipayon sini nga ginbato ng brand new sarang maliso sa anuman nga station AM FM with LED and flashlight kag rechargeable nga klase sang radyo kag ang 3,000 pesos nga pamaskwa. Suno kay Esteban, ang cash nga nabato ng iya iga panagtag sa iya mga apo. 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 3,000. Madamo ging salamat sa Bombo Radyo. Si Luis Esteban nagpabaylo sang radyo.
Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna alas 5. Mga kabombo, abo ito ang pagdulong namon sa inyo. Sa mga dalalako, bago mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Biyernes, petsa 3 sa bulan sa Disyembre 2021. We have 22 days to go before Christmas. Kag sa gyapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton sininga news analysis, nga padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw na ba ni Bombo Daniel Lacciones, ini ang may tigulo sa bahin sa aton sininga news analysis, Omicron. 2002, 2003, 2004, 2000. Omicron nga variant sang corona nagtuhaw gikan sa South Africa. Kakulba naman ang iya sinigintuga, bilog nga kalibutan ang nagasala. Pero nga makulbaan, ilabi na ang mga pungsod nga manggaran. Hindi bala nga halos tanan nila nga pumuluyo ang nabakunahan, gani wala na sila sang dapat nga kabalakan. Magluwas na lang gid kung ang bakuna hindi epektibo, kaangay sa pagpati sang iban nga mga tawo, kaya ang paghimo ginpadalian sa clinical trial ini ang may kulang. O kung hindi gani, iniisa ka negosyo sa mga manughimo bakuna nga may pagkatuso. Kaya ang corona naghihina na, panigbago nga variant, patuhawon nila. Ipagwa nga ini ang mas makalalaton, gani bakuna dapat boosteron. Kag kung magsubong, ila supply ang magatayuyon. Ang ini ang panguna-una pananawan naging padala ni Christian Bilyones sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. 1 minuto na lamang nabilin kag magatangko na kita sa takna alas 6 sa gabi. Aring aton sininga third winner for today, November 3, 2021 sa aton sininga promo 1-2 Panalo Part 20. Congratulations sa aton sininga winner, Amelita Navarro. Amelita Navarro sang Boulevard Barangay 13 Bacolod City nagusar sang proof of purchase nga Rexona kag ang yasining winning entry gin preparar kag gin of course gin supervise sa pagdraw sang aton sining FDA representative Rodel Longares. Saliwat, congratulations sa aton sining winner, Amelita Navarro. Amelita Navarro sang Boulevard Barangay 13 Bacolod City. Congratulations. Ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Disyembre 3, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga Christmas parties papayagan na sa mga lugar na nasa ilalim po ng Alert Level 2 pero limitado lamang at dapat pa rin daw mahigpit na ipatupad ang mga health protocols. Ang World Health Organization naman pinayuhan ang mga bansa na huwag maging kampante sa banta ng Omicron variant sa kabila ng pagpapaigting ng mga border controls ng mga bansa. Sa iba pang mga balita, itong Farm Valley officials na nakulong ngayon na naging emosyonal sa pagharap muli sa Senado, itong girlfriend po ni Dargani na niregaluhan ng kumpanya ay pinasasampi na rin. Si Pangulong Duterte naman kailangan ng mas mahabang panahon sa pagpili ng i-endorsong kandidato sa pagkapangulo.
Samantala, 3 arrivals mula sa South Africa, Burkina Faso at Egypt mula Nobyembre 15 hanggang 29 nagpositibo po sa COVID-19. 182 arrivals naman ang tinutuntun pa ng Department of Health. Mamaya sa ating police report, 5 patay, 15 sugatan sa isang multi-vehicular accident doon sa may Talisay City, Cebu. At sa ating international news, Omicron variant na-detect na sa 4 na lugar sa Western Pacific. Sa ating pong sports, balita mga bansa sa buong mundo, pinagtibay itong United Nations resolution na Olympic truce. Tigil muna ang gulo at away kasabay pa rin ng Beijing Winter Olympics sa Pebrero susunod na taon. Sa ating entertainment news naman, si Samantha Panlilio ng Pilipinas pasok sa top 10 ng Best in National Costume sa Miss Grand International Preliminaries. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Good news, dahil inanunsyo po ng Department of Interior and Local Government na papayagan na nila itong in-person Christmas parties sa mga lugar na nasa ilalim po ng COVID-19 Alert Level 2. Pero ayon kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, dapat ay mahigpit pa ring sundin ang health protocols at 50% venue capacity. Karagdagang 10% capacity naman daw ang pwede para sa mga mayroong safety seal, pero susundin pa rin ang minimum public health standards gaya ng paggamit ng face mask at itong social distancing. Nagbabala naman si Malaya sa mga establishmentong hindi po susunod sa naturang mga protocols na sususpindihin nila itong kanilang mga business permits ng mga ito. Kung maalala, itong Metro Manila ay nasa ilalim ngayon ng Alert Level 2 hanggang Disyembre 15. Sa ilalim po ng Alert Level 2 na siyang ikalawang pinakamababang COVID-19 Alert Level System, ang aktibidad ng ilang establishmento ay papayagang magbukas ng 50% indoor capacity. Para yan sa mga fully vaccinated adults at 70% naman itong kapasidad para sa outdoor events. Narito pang paliwanag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Well, kailangan lang pong sumunod doon sa IATF regulations. Depende po sa alert level ng inyong lugar. So inuulit po namin kung alert level 2 po ang isang lugar, yung mga ganyang klaseng Christmas parties is 50% capacity of the venue and plus 10% of the venue if may safety seal yung lugar na yon. So, and besides the venue capacity, ay kailangan pong sumunod sa minimum public health standards. Kailangan po lagi naka-face mask at lagi pong may social distancing. So, yun po ang mga pamantayang kailangan sundin. Kasi kung hindi ito susunod ang mga establishments na magiging host nitong mga Christmas parties na ito, ay pwede pong i-revoke ang safety seal nila o kaya naman isuspende ang kanilang business permit for failing to follow IATF rules and regulations. Sa dagdag pang mga balita, nakapagturok na ang bansa ng humigit kumulang 90 milyong COVID-19 shots at fully vaccinated na ang halos kalahati ng target na populasyon nito. Ayon kay Malacanang Acting Spokesman Cabinet Secretary Carlo Nograles noong Huwebes, ang mga authorities ay nagbigay ng humigit kumulang 1.5 milyong doses ng bakuna dahilan upang nakapagtala ng total number na 19,259,621. Kasama sa total ang humigit kumulang 52.4 milyong unang jobs at mahigit 432,000 booster doses. Samantala, hindi bababa naman sa 37.3 milyong tao ang fully vaccinated sa ngayon na kumakatawan yan sa 48.42% ng 77 milyong target na populasyon. Nilalayo ng gobyerno na mabakunahan ng 54 million sa pagtatapos yan ng taon, 77 million sa pagtatapos ng Marso taong 2022 at 90 million sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Ang Pilipinas noong Lunes ay naglunsad ng 3 araw na bakunahan na naglalayong mabakunahan ang 9 milyong tao. Kaugnay ng balitang yan, itong pagbabakuna kontra COVID-19 dito sa mga vaccination sites doon sa Marikina City, pansamantalang itinigil daw. Bakit kaya? At ma-report ang Star FM Manila.
Pansamantalang isinara ng Marikina City LGU ang lahat ng kanilang mga vaccination sites ngayong araw ng Biyernes dahil sa kulang na supply ng bakuna kontra COVID-19. Kabilang sa mga mabilis na naubos ay ang nasa 30,400 na vaccine doses na ipinadala ng pamahalaan sa naturang lungsod noong Sabado na ginamit para sa Bayanihan Bakunahan National Vaccination Campaign na nagsimula noong Lunes. Dahil dito, ayon kay Marikina City Mayor Marcy Teodoro ay kailangan pa nilang maghintay ng karagdagang mga supply mula sa national government dahil aminado silang naging malaki ang bilang ng mga nabakunahan nila sa mga nagdaang araw. Siniguro naman umano ng National Vaccine Operations Center o NVOC na agaran silang magpapadala ng supply ng bakuna upang mabakunahan na ang mga nasa 6,500 pa na pending vaccinees ngayong araw. Matatanda ang matagal nang naabot ng Marikina City ang herd immunity sa kanilang target population matapos na mabakunahan ang nasa 89% nito o nasa 435,000 na mga residente ng lungsod. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvina Star FM Manila. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Todo pa rin ang panawagan ng Department of the Interior and Local Government sa publiko na samantalahin ang extension ng pagbabakuna ng COVID-19. Ayon kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, kasunod na rin ito ng matagumpay na pagbabakuna na isinagawa mula noong Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1. Sa ngayon, inihihirit ni Malaya na bigyan ng mga encoders ng ilang mga local government units dahil hindi pa raw natapos ang pag-encode na mga ito sa lahat ng mga nagpabakuna. Nadoble raw kasi ang bilang ng mga nagpapabakuna sa regular na bilang nung hindi pa isinagawa ang bayanihan bakunahan. Kaya natambakan ang mga encoders. Sa kabila nito, todo pasalamat pa rin naman ang DILG sa lahat ng LGUs dahil sa maganda ang kinalabasan ng 3 araw na nationwide vaccination. Kung maalala, nasa 8 million na doses ang naibakuna sa 3 araw ng bakunahan at nangunguna rito ang Regions 3, 4A, 3 at 7. Ang mga probinsya namang nangunguna ay ang Cavite, Laguna at Cebu. Nagpasalamat din ang DILG sa mga volunteers, SK at mga government internship ng DOLE, maging ang lahat ng mga volunteers na tumulong sa bakunahan. Pakinggan natin si DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Kitang-kita po natin yung kahandaan ng mga LGUs. In fact, kami po sa DILG, we were assigned by Secretary Anyo sa iba't ibang mga rehiyon sa buong bansa. Nag-ikot-ikot po kami. Kitang-kita po namin yung kahandaan ng mga local government units. Provided, of course, meron pong suporta sa ating mga kababayan dahil kahit naman po handa ang LGU, kung hindi naman po receptive or cooperative or mataas pa rin po ang vaccine hesitancy or preference, ay hindi naman po magiging ganun matagumpay ang ating pagbabakuna. So, we continue to appeal to the public na tulungan po ang ating pamahalaan na mas madami pang tao ang makumbinsing magpapakuna. And kung sa kahandaan po ng LGU, wala pong question, handang-handa po ang ating mga local government units. Samantala, ayon naman kay Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, nasa 8.6 million ang nabakunahan sa vaccination hanggang kahapon. Narito naman ang pahayag ni Nograles. Please allow me to break down the figures. Mahigit na 2.7 million ang ating nabakunahan noong day 1. Mahigit na 2.4 million noong day 2. At mahigit na 2.8 million noong day 3. Bago ang National Vaccination Day, pumapalo tayo ng higit 900,000 bawat araw. Kaya halos triple ang itinaas natin bawat araw. Suma total, nasa mahigit 8.01 million ang total vaccines administered sa 3 araw o katumbas sa 89.06% ng ating committed target. Tunay na lumalabas ang diwa ng pagbabayanihan ng lahat. And we believe that we will do better in the second round of the National Vaccination Days this December, God willing, at sa tulong ng taong bayan. Samantala, inihayag ng Department of Health o DOH na wala pang ebidensya na ang variant na Omicron ng COVID-19 na inuri ng World Health Organization bilang isang variant of concern ay maaaring magdulot ng mas malalang sakit o mas mataas na tsansang mamatay dahil pa rin sa pagpositibo sa COVID-19 ng isang pasyente. Ayon kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman, walang ebidensya na itong Omicron variant ay nakakapag-cause
ng malaking or malalang sakit, makakapagpataas ng tsansa ng pagpatay o death, o di kaya ay merong particular age sa group tulad ng mga bata na mas magiging apektado. Anya, ang lahat ng data na ito ay patuloy na pinag-aaralan ng World Health Organization at itong mga global experts. Inaasahan na magkakaroon ng bansa ng bagong data na magagamit o mga rekomendasyon sa susunod na linggo o dalawa pa. Kaya naman nananawagan ang Department of Health para sa mga pagpapalakas po ng border control sa mga international port ng bansa. Idinagdag ni De Guzman na may mga posibleng pagkakaantala sa mga ulat ng mga bansang may mga lokal na kaso po or local cases ng variant na Omicron. Ibinunyag din ng Interagency Task Force nitong Huwebes na ang mga bagong testing at quarantine protocols para sa mga manlalakbay na darating mula sa mga bansang wala sa red list ng Pilipinas sa gitna pa rin ng banta ng Omicron variant ng COVID-19. Inamyendahan rin ng task force ang metrics para sa pagtukoy ng alert level classifications ng mga probinsya, itong highly urbanized na lungsod at independent component cities. At narito pa itong tinig ni Department of Health Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea De Guzman. And this is what we'd like to relay. Una, meron nga pong potential ng mabilis na pag-transmit ng variant of concern na to. And as such, posibleng kapag siya nga ay nakapasok, makakita tayo ng biglaang pagtaas ng kaso tulad nung nakapasok po ang Alpha, Beta at Delta variants. Nare-report din na posibleng may epekto ang Omicron sa ating vaccines, pero ang sinasabi ng datos, ang bakuna ay naiiwang epektibo. Pero posible nga pong may kaunting pagbaba sa kanyang tinatawag na efficacy or effectiveness. Ikatlo, wala hong ebidensya ng Omicron variant ay mas malala, ay nakakapag-cause ng mas malalang sakit, makakapagpataas ng tsansa ng death, o di kaya merong particular age group tulad ng mga bata na mas magiging apektado. Lahat ng mga datos na to ay tuloy-tuloy na pinag-aaralan ng WHO at ng ating mga global experts at ine-expect na sa susunod na 1 o 2 linggo ay meron tayo mga bagong datos na makukuha o di kaya mga bago pong recommendations. Base po dito sa nailahad natin, nangangailangan talaga na ang ating door 2 o yung mga international ports of entry natin ay lalo pa nating palakasin. Una, the situation is continually evolving and there are so many unknowns. And secondly, nakikita natin na kailangan protektahan natin ang mga bansa, ang ating bansa dahil posibleng may mga delays sa pagre-report ng mga bansa na meron ng local cases ng Omicron o di kaya meron din ng mga bansa na pwedeng hindi pa ganong kalakas ang kanilang whole genome sequencing at yung kakayahan nilang makadetect ng Omicron na to. So kailangan natin i-safeguard ang ating mga international ports of entry. Kaya naman, ito ang mga naging rekomendasyon at naaprubahan natin sa IATF. Kaugnay naman sa nasabing balita, ang World Health Organization pinayuhan ang mga bansa na huwag maging kampante sa banta ng Omicron variant sa kabila ng pagpapaigting ng mga border controls ng mga bansa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Handa ng World Health Organization o WHO ang publiko at ang mga kinauukulan sa pagtama at pagkalat ng panibagong Omicron variant sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay sa kabila ng isinasagawang border controls ng mga bansa upang maiwasan namang ito ang pagtama ng nasabing bagong variant ng COVID-19. Ayon kay World Health Organization Regional Director for the Western Pacific, Dr. Takeshi Kasai, hindi na dapat na ikagulat pa ang mga pag-usbong ng mga bagong variant at pagkakaroon pa ng maraming surges sa hinaharap dahil sa patuloy na transmission at mutation ng nakamamatay na virus. Patuloy anya na nadaragdagan ang kaso ng Omicron variant sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng 7 magkakasunod na linggo. Dahil dito ay hindi dapat anya na makampante ang taong bayan sa panganib na idinudulot ng nasabing virus kahit na ginagawa ng mga pamahalaan ang lahat ng kanilang makakaya upang maging matagumpay ang isinasawang pagsugpo dito. Sinabi rin ni Kasai na makakatulong ang pagpapatupad ng mga travel restrictions sa mga bansa
bansa sa pagpapadelay ng pagkalat ng Omicron variant. Ngunit paglilinaw niya, hindi nito kayang pigilan ang nasabing virus maliban na lamang kung tuluyang isasara ng mga bansa ang kanilang mga borders sa tiyak naman na malaki ang magiging epekto sa ekonomiya ng mga ito. Samantala, ang naranasan anyang mga surge ng mga bansa noong dumama ang mga nauna pang variant ng COVID-19 katulad na lamang ng Delta variant ay nagbibigay gabay sa atin sa kung ano ang ating kailangang gawin pati na rin sa kung paano tayo maaaring mamuhay sa gitna ng banta ng Omicron variant. Border controls can delay the virus coming in and buy time, but every country and every community must prepare for new surges in cases. The positive news in all this is that none of the information we have currently about Omicron suggests we need to change the directions of our response. Our experience of the last 2 years, especially in dealing with the variants like Delta, provides a guide about what to do now, as well as how to cope with the future surges in a more sustainable way. Sinabi rin ni Kasay na maaaring mabawasan ang malalang pagkakasakit at mga pagkamatay dahil sa Omicron variant sa mga lugar na may mataas na bilang ng mga vaccination rate. Dapat rin anya na ipagpatuloy ng mga individual ang pagsuot ng face mask bilang proteksyon para sa sarili, sa pamilya at sa buong komunidad upang maagapan ang pagkalat ng nasabing bagong variant. Samantala, sinabi naman ni WHO Regional Emergency Director Dr. Babatunde Olowokure na mas mabilis na kumalat ang Omicron variant kumpara sa ibang mga variant ng COVID-19. Omicron has been designated a variant of concern because we know there are a high number of mutations, and early information that we have suggests that this variant is more transmissible than other virus variants. Currently, WHO is working with a large number of researchers and research institutions globally to better understand this particular variant, Omicron. However, to date, we have no information to suggest we need to change our response approach. And so, yes, the 3 areas I outlined previously about transmissibility, severity, and impact. And so we really need more information at this time. However, there is currently no information to show that the measures that we currently have do not work. And so we would encourage those measures to continue to be put into place. Pagpapaalala naman ni Dr. Socorro Escalante, Coordinator for Essential Medicines and Health Technologies, kinakailangan na masiguro ng mga kinauukulan na maipagpatuloy ang pagbibigay ng booster shots bilang karagdagang proteksyon ng mga individual na at risk at vulnerable tulad na lamang ng mga healthcare workers, senior citizens at mga immunocompromised. It's very important for countries that with the available vaccine, we will ensure to vaccinate the healthcare workers, the elderly, vulnerable population, and the unvaccinated as soon as we can. We also know that there are individuals who are not having a good immune response, particularly for the immunocompromised and for the elderly. So with this, we also need to ensure that they will receive the additional doses that will be needed to ensure that they are going to be continued to be protected. We are aware that there are discussions in terms of the booster doses, and we know that over time, vaccination, protection from vaccination and natural infection will wane. So we need to ensure to continue to protect those most at risk and vulnerable. Magugunita na unang kumalat ang bagong Omicron variant ng COVID-19 sa South Africa na batay naman sa datos ng World Health Organization ay kasalukuyan ng kumalat na rin sa 4 na bansa sa Western Pacific region, kabilang na ang Australia, Hong Kong, Japan at Republic of Korea. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, hinikayat po ng Department of Health ang lahat ng mga overseas Filipino workers na nabakunahan na sa ibang bansa na nakauwi dito sa Pilipinas na magpaturok ng tinatawag na booster shots ng COVID-19 vaccine. Ayon kay Department of Health Undersecretary Mirna Cabotaje, pwede nang magpa-booster shot
ang mga OFWs basta't 6 na buwan na silang nabakunahan para sa ilang vaccine. Anya, pwedeng mamili ang mga OFWs ng booster shots ng COVID vaccine pero depende pa rin ito sa availability ng mga bakuna. Todo naman ang paalala ng opisyal sa mga magpapabakuna ng booster shots na sundin ang panuntunan gaya na lamang po ng kung ilang buwan pa bago sila pwedeng bakunahan. Depende na rin po sa vaccine na una nang nabakuna sa mga ito. Narito pa ang tinig ng Department of Health Undersecretary Mirna Cabotaje. Mga 30 million will be deployed and continue to be deployed now. So we will have enough supply. Tapos may sapat din na mga supply kasi yung binaba natin for the 3-day campaign ay good for the 15 million, hindi good lang for the 9 million. Now, in terms of the expired vaccines, we are Samantala po, nilinaw naman ni Cabotaje na hindi kasali sa bayanihan. Bakunahan ang datos na naitala sa extension ng bakunahan mula kahapon hanggang ngayong araw. Maiko-consider na raw itong regular na bakunahan at pinalawig lang ang vaccination para hindi masira itong momentum sa 3-day vaccination program ng pamahalaan. Muli si DOH Undersecretary Mirna Cabotaje. Allowed certain LGUs na gustong mag-extend ng kanilang bakunahan. Ang unang nag-request ay ang ating BARM because maganda ang response. And while we do not have the exact municipalities and areas na nag-extend, we saw very high targets today and tomorrow, yesterday and today, Region 5, Region 6, Region 12, and Region 7. So ang naitalang accomplishment ng Region 5 ngayong araw na kahapon ay 98,000. Ordinarily, naka 20,000 sila. Region 6, 84,000. Ordinarily, 40,000. So, these are the regions that we know have extended. Pero we would like to clarify, yung extension ng campaign mode, hindi na siya kasama sa 3 days na tali natin. Ang kasama lang, yung 3 days up to the 6 o'clock deadline ng December 3, tapos yung mga pinerform nila ng December 2 at saka December 3, kasama na yan sa regular na daily job rates na ating naitala. Samantala, inaasahan na ng Department of Health na ilalabas na sa unang bahagi ng Disyembre 7 ang mga kumpletong rekomendasyon ng World Health Organization Strategic Advisory Group of Expert sa COVID-19 booster shots. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na maaaring ilabas ang mga rekomendasyon sa Disyembre 7 o Disyembre 8. Anya, kung sakaling ang mga rekomendasyon ng Strategic Advisory Group of Experts ay lalabas sa Disyembre 7, ay magkakaroon ng mga karagdagang rekomendasyon sa mga dokumento at maaari silang magsagawa ng revised dito. Dahil sa sapat na supply ng bakuna, tiniyak ni Vergere sa publiko na ang pagbabakuna sa mga hindi pa nabakunahan at bagyang nabakunahan ay prioridad pa rin. Nauna rito, pinahintulutan ng Pilipinas ang mga nasa hustong gulang na fully vaccinated na makakuha ng mga booster shots simula Biyernes, Disyembre 3 noong nakaraan. Sinabi pa ni Vergere na inaasahan nilang makukumpleto ang pagbabakuna ng mga booster shot sa ikalawang kwarterya ng taong 2022. Samantala, hinimok naman ni Vergere ang mga vaccination site na pigilin ang pagbibigay ng boosters sa mga individual na hindi pa nakakompleto ng 6 na buwang pagitan pagkatapos makatanggap ang kanilang pangalawang doses. Samantala, itong mga Pharmally officials na nakakulong sa ngayon naging emosyonal po sa pagharap muli sa Senado. At itong girlfriend ni Dargani ay niregaluhan po yan at ang kumpanya pinapasabina na rin. At itong 3 arrivals mula sa South Africa, Burkina Faso at Egypt mula Nobyembre 15 hanggang 29 nagpositibo sa COVID-19 at halos 200 arrivals ang tutuntunin pa raw ng DOH. At sa ating sports balita, mga bansa sa buong mundo pinagtibay itong UN resolution na Olympic truce. Tigil muna ang gulo at awayan kasabay ng Beijing Winter Olympics sa Pebrero po sa susunod na taon. Ang detalye ng mga balitang abangan.
Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box. 4 cups agad of signature Dunkin hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mas mababa po itong naitalang kaso ng COVID-19 ngayong araw kumpara po kahapon. Sa data ng Department of Health, nakapagtala ng 544 na karagdagang kaso ng COVID-19 kumpara sa 564 kahapon. Samantala, mayroon namang naitalang 734 na gumaling at 235 itong pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 0.5% o 14,977. Itong mga aktibong kaso, 97.7% naman o mahigit 2 milyon itong gumaling at 1.73% o 48,987 itong mga namatay. Sa pinakahuling ulat, 2 laboratorio ang hindi operational noong November 30, 2021, habang mayroong 3 laboratorio po na hindi nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System o CDRS. Base sa datos sa nakaraang 14 days, ang kontribusyon ng 7 laboratorio na ito ay humigit kumulang 1.0% sa lahat ng samples na na-test at 1.1% naman sa lahat ng positibong mga individual. At sa iba pang mga balita, ang Pharmaly officials na nakakulong naging emosyonal sa pagharap muli sa Senado. Girlfriend ni Dargani na nirigaluhan ng kumpanya, pinasubpi na rin. Abangan o alamin ang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Bahagyang ang naging emosyonal Bombo Gerald Bombo Jane ang opisyal ng Pharmaly na humarap ngayon dito sa pagdinig ng Senado. Ito na kasi yung ika-16 na hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Himutok nitong si Pharmaly Director Lincoln Ong, nahihirapan sila habang sila'y nananatili sa Pasay City Jail at nagmumukha na raw silang kriminal kahit wala naman silang ginawa na paglabag sa batas. Bandang 2:00 ng hapon nang dumating ang mga ito sa bahagi ng Senado at kasama niya itong si Mohit Dargani. Nakahudi ang 2 Bombo Gerald, Bombo Jane at naka-jail uniform yung kanilang panloob at yung asul naman na jacket ay isinuot sa kanila at may nakakabit pang posas sa kanilang kamay. At dito ay umapila itong si Lincoln Ong kay Senator Richard Gordon na siya namang chairman ng Blue Ribbon Panel para sila ay pagbigyan na makalabas ng piitan. Narito ang magkasunod na tinig ni Senator Richard Gordon at ng Pharmaly Director na si Lincoln Ong. Lincoln, do you think we want you to be in jail? Do you think we're punishing you? Mr. Chairman, I'm begging for your mercy. Hindi naman po kami kriminal. No. It's got nothing to do with that. Nandito po kami sa Before kulungan. we can be merciful, we must be just. You know that. Iniimbestigan na po kami ng BAR. That's what you're saying. Iniimbestigan na. When you ask for telephones, you had telephone connection with your family. You were using the office of the Sergeant at Arms phone, and then they found out that you had a phone smuggled. Isn't that a lie? Isn't that creating another, illicit act? You're so used to violating the law. You have cars. Did you pay taxes on those cars? Sir, Mr. Chairman, iniimbestigan na talaga po kami ng No, I don't BAR. care. I'm asking you a direct question. If you have nothing to hide, then you say so. Yan ang magkasunod na pahayag ni na Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, at itong si Lincoln Ong, director naman ng Pharmaly na nananatili sa pagiging doon sa contempt na ipinataw sa kanya. Kaya siya ay nakakulong sa Pasay City Jail kasama itong si Mohit Dargani, pero pansamantalang binitbit dito sa Senado sa pagdinig pa rin ng panel. Para kay Senator Gordon, ibinigay nila ang lahat ng tsansa
para sa mga opisyal ng Parmali upang makipagtulungan, ngunit pinaikot-ikot lamang umano sila. Maging ang mga tauhan ng Senate Sergeant at Arms ay tila iniligaw lamang umano nang sabihin nitong sina Ong at Dargani na pupuntahan o hahanapin nila yung kahon na naglalaman ng mga dokumentong kinakailangan sa investigasyon, ngunit bandang huli ay nagbago ang isip ng dalawa at hindi na itinuro ang kinaroroonan ng naturang mga dokumento. Maging ang issue ng kalusugan ni Twinkle Dargani, ang presidente ng Parmali dito sa Pilipinas, ay kini-question din ni Gordon, lalo't ang idinadahilan daw yung mental health issue ng nasabing Parmali official. Maliban dito, may iba pang mga personalidad na hinahanap ang panel kaugnay pa rin ng kanilang malalimang pag-iimbestiga. Maging yung girlfriend nitong si Mohit Dargani na umano'y niregaluhan ng kumpanya kung irigalo, Bombo Gerald, Martin dito. Oo, ang halaga nito ay milyon-milyon ang usapan. At maliban dyan, may mga kinakailangan pang dokumento na ilanta daw itong naturang personalidad. At kaugnay nito, ituloy natin yung mga sinasabi pa ni Senator Richard Gordon sa pagdinig nitong hapon lamang. Hindi ako naniniwala na nasisiraan siya ng bait o nawawala siya sa kanyang sarili, hindi niya maalala kung sino siya. Yun ang balita sa amin ni Mr. Dargani, ng kanyang kapatid na si Mohit. To make a long story short, nung pinayagan natin itong si Ong at saka si Mr. Dargani, na lalabas sila para makuha yung sinasabi nila mga kahon. At yan ay tungkulin ni Miss Twinkle na naandito nung presidente siya na malaman niya yung mga papeles ng nasa naroon, at pati si Mohit Dargani, nasa kanya ang bilang corporate secretary, nasa kanya ang mga records ng ating hinahanap. Hindi raw nila malaman kung nasa naroon, hindi nila alam kung saan pupunta, sinasabi dito tapos hindi raw doon. Kaya doon na po napatid ang pagtitiwala natin lubusan dito sa pangkat ni Dargani at saka ni Ong. Kaya napadala na po sila tuloy-tuloy sa Pasay City Jail. Yan ang mga pahayag pa ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. At dahil nga dito sa development ngayong araw, Bombo Gerald, ay pinapasabpinan na rin ang certain Sophia Custodio. Ito yung sinasabing girlfriend nitong si Mohit Dargani na naregaluhan ng kumpanya para alamin yung iba pang mga koneksyon doon sa mga transaksyon na kini-question pa rin ng Senado. Bombo Gerald? Yes, Bombo Dennis. Medyo late kanina nag-start itong hearing. Epekto na ba yan yung pag-travel from Pasay City Jail papuntang Senado? Itong dalawang ikinulong dyan sa Pasay City Jail, Bombo Dennis? Actually, eksakto naman sila doon sa alas 3 ng hapon na pagdinig. Dahil may mga prior commitment yung mga senador, kaya hindi agad sila nagsagawa ng investigasyon. Pero dati kasi, tama ka, umaga pa lang nagsisimula na yung mga pagdinig. Kaya lang ngayon ay talagang yun yung in-schedule nila, lalo't Biyernes naman. Dati kasi, pagka Biyernes, wala na rin mga hearing. Kaya lang naging focus ng atensyon ng mga senador yung national budget na naprubahan na naman dito sa Senado, yung mahigit 5 trilyon na pinakamalaking pondo na inilaan para sa mga ahensya ng gobyerno, yung 2022 national budget. Kaya ngayon lamang na ipagpatuloy itong pagdinig na ito. So baka next week ay may schedule uli na panibagong hearing kaugnay pa rin ng usapin sa PSDBM at Parmali deal na multi-billion ang halaga ng transaksyon. Bombo Gerald. Pero malaking abala yan sa panig ng dalawang nakakulong sa Pasay City Jail, Bombo Dennis, kapag pupunta sa hearing tapos babalik doon sa kanilang piitan, Bombo Dennis. Ganoon na nga. Kanina may mga apela na nga itong mga senador para hindi na lubos pang mahirapan itong dalawang matatawag na nating inmate kasi naka-appeal sila dyan sa Pasay City Jail. Ay may 2 linggo pa kasi na bubunuin ang mga ito para doon sa isolation nila bago sila ihalo doon sa tambak talaga. Napakaraming bilanggo dyan sa Pasay City Jail. Para madaling maintindihan ng ating mga taga-subaybay, 1,000% ang kumbaga yung pagiging siksikan ng mga tao doon. Yung ratio kumpara doon sa regular. Dapat 40 lang pero libo yung tao doon sa naturang piitan, Bombo Gerald. Kaya hindi talaga siya proportion. Kaya lang,
ay ito yung patakaran, pinabibilanggo, so obligasyon ng pamuno ng City Jail na tanggapin pa rin itong sina Mohit Dargani at Lincoln Ong sa naturang pasilidad. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, para sa Radyo Bombo. Si Pangulong Duterte daw, kailan kaya magdedesisyon para dito sa kanyang i-endorsong kandidato sa pagka-presidente? Kailan niya? Nasa linya si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, kailangan pa ng sapat na panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte bago ito magpasya kung sino ang i-endorsong kandidato sa pagkapangulo matapos umatras sa laban si Senador Christopher Bongo. Sinabi ni PDP Laban, Executive Vice President at spokesman Carlo Nograles na may mga opsyon ang Pangulo pero kailangan pa nitong pag-isipang mabuti ang kanyang maging desisyon. Ang pahayo na ito ni Nograles ay bilang tugon sa panawagan naman ng Bongbong Marcos sa Duterte Unity Team na ibalik na lamang sa kanila ang mga kalyado ng administrasyon ang suporta para sa eleksyon ng dating na taon. Talaman daw ay umurong na si Senator Go. Ayon kay Nograles, mas mabuting hintayin na lamang kung kailan gustong i-announce ng Pangulo ang kanyang pasya. Sa ngayon, sinabi rin ni Nograles na nagkaroon na rin ng serye ng pagpupulong ang National Executive Committee ng PDP Laban sa bagay na ito pero may proseso aniyang kailangan pang pagdaanan. Kailangan pa rin daw itong ikonsulta at mapuruahan sa National Council bago maglabas ng desisyon ang partido. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles. Hintayin na lang po natin si Pangulong Duterte to make any announcements with regard to that, no? So obviously may mga options siya and it is up to him to reveal his choices when the time comes. Meron ng mga pagpupulong ang mga nasa National Executive Committee pero kung ano man ang napag-usapan ay kailangan po natin siyempre ipag-agrihan ng National Council. So may proseso po ang PDP. So kung ano man ang napagkasunduan ay hindi agad-agad yan na idedesisyon hanggat walang clearance mula sa National Council. Again, si Pangulo has options, no? Has choices that he has to make. And we should give him the time to make those options, to make those choices, to make those decisions, and give him the leeway to make the announcement kung kinakailangan at kung kailan niyang gustong gawin, ay antayin na lang po natin si Pangulong Duterte. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles sa ring Executive Vice President ng PDP Laban. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Oo, malapit-lapit. Disyembre na ngayon. Sa susunod na taon, Enero, printing na ng mga balota. February, March ay kampanya na. So, walang malinaw kung kailan talaga, Bombo Raymond, mag-i-endorse ang Pangulong Duterte. Kung kailan or anong buwan. Well, baka hintayin natin this month dahil baka nag-uusap-usap pa sila. May mga pinag-uusapan pa na hindi natin nalalaman pa sa pagitan na lamang nila. Tingnan natin kung sino sa mga presidential aspirants ang i-endorso ni Pangulong Duterte dahil wala pa talagang malinaw kung sino sa kanila ang pero ang sure yung siyempre yung kanyang anak sa pagka-vice presidente si Mayor Sara Duterte Carpio, Bombo Gerald. So tingnan na lang natin, hintayin natin dahil minsan ang Pangulo naman ay either nadudulas, nagpapalutang o kaya ay siya na rin mismo yung kusang nag-anunsyo at anytime, any day na kanyang gugustuhin, Bombo Gerald. Well, exciting yan. Abangan talaga natin yan. Bombo Raymond, maraming salamat. Okay, Bombo Gerald, Bombo Jane, back to you. Sa iba pang mga balita, ang ekonomiya ng Pilipinas mas naging resilient kung nagamit ng husto ang 7.1% growth noong taong 2012. May pagulat si Bombo Dave Vincent Pasig. Nang hihinayang ang veteranong ekonomista na si House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Soceda sa 7.1% growth ng ekonomiya ng Pilipinas noong 2012. Sa pagtatanong ng Bombo Radio kung nasayang nga lang ba ang 2012 growth year lalo na mayroong COVID-19 pandemic, sinabi ni Soceda na dapat ay ginamit ang mga kinita ng pamahalaan noong mga panahon na iyon sa social infrastructure. Mula kasi nang maitala ang 7.1% growth noong 2012
2012 ay nagkaroon naman aniya ng primary surplus sa mga sumunod na 3 taon. Ang primary surplus ay tumutukoy sa sobra ng kinita ng pamahalaan kumpara sa ginastos nito, kabilang na ang mga binabayarang interes. Ayon kay Salceda, noong 2014 ang primary surplus ay pumalo sa 167 billion pesos mula sa dating 53 billion pesos lamang. Kung gumastos lamang aniya ang pamahalaan noong mga panahon na iyon sa pagtatayo ng mga kalsada, hospital at iba pa ay naging mas resilient pa sana ang bansa ngayong mayroong COVID-19 pandemic. Kung nagiging masyadong kuripot kasi aniya sa public investments sa panahon na mayroong naitatalang paglago, ay nagiging limitado rin ang posibilidad ng pagkakaroon naman ng sustained growth. Gayunman, naniniwala si Salceda na makakabangon pa rin ang ekonomiya ng bansa sa kalbaryong idinulot ng COVID-19 pandemic, lalo pa at buhos talaga ang Duterte administration sa paggastos sa mahalagang proyekto sa ilalim ng Build program. Bombo Davidson, Pasig nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang balitang yan ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Samantala, mayroon na raw 3 dumating dito sa bansa na galing sa South Africa, maging sa Burkina Faso at sa Egypt. Nagpositibo po sa COVID-19 pero hindi malinaw kung anong variant yung kumapit sa kanilang COVID at halos 200 naman po itong tinutuntun pa ng Department of Health. At may buong report si Bombo Everly Rico. Iniulat ng Department of Health na 3 sa mga biyahero mula sa South Africa, Burkina Faso at Egypt na dumating sa Pilipinas kamakailan mula noong November 15 hanggang November 29 ang nagpositibo sa COVID-19. Ayon kay Undersecretary Maria Rosario Vergere, tagapagsalita ng Department of Health, nasa 253 arrivals ang mula sa South Africa. 3 naman ang nanggaling sa Burkina Faso at 541 naman mula sa Egypt. Sa bawat bansa, mayroong tigis ang biyahero ang nagpositibo sa respiratory disease. Ipapadala naman sa Philippine Genome Center ang mga samples mula sa 3 arrivals na nagpositibo sa coronavirus para isailalim sa genome sequencing kung ang kanilang cycle threshold ay tugma para sa naturang proseso para ma-detect at maagapan ang infection kung sakali mula sa banta ng bagong Omicron variant. Samantala, mula naman sa 253 biyahero na nagmula sa South Africa na dumating sa Pilipinas sa nasabing petsa, nasa 249 dito ang mga returning overseas Filipinos, habang nasa 4 naman ang foreign nationals. Ayon pa sa Department of Health, nakumpirma na o nakontak na rin ng Bureau of Quarantine ang nasa 71 dito, habang nasa 182 pa ang kasalukuyang pinaghahanap. Ang 3 namang mga foreign nationals mula sa Region 6 na isinailalim sa re-swabbing ay lumabas ng negatibo sa COVID-19. Ito ay pawang mga fully vaccinated at asymptomatic o walang mga nararamdamang sintomas ng COVID-19. For the 2 returning overseas Filipino foreign national arrivals 15 to 29, 20, whose country of origin South Africa. BO to locate these passengers. Positive case was reported test, while the 3 foreign nationals 6 tested negative PCR retest last December. The BOQ and the RESU 71 cases, 68 are returning Filipinos and 3 are foreign Region 6. 7 in facility quarantine, including the 3 verified foreign. 1 returning overseas is in home quarantine. For the South African national in Negros Occidental, 25 and 26, fully vaccinated and currently asymptomatic. Samantala na sa kabuang 416 na ang na-detect na kaso ng B11529 o Omicron variant sa ibang mga bansa. Pinakamalaking bilang ng local transmission na naitala sa Omicron strain ng COVID-19 ang South Africa na may 183 na confirmed cases kung saan nga natuklasan ang bagong variant. Samantala sa iba pang mga bansa katulad na lamang ng Botswana ay mayroong suspected na local transmission ng Omicron variant. Maging sa Belgium, Italy,
the Netherlands, United Kingdom, Portugal, Canada, South Korea, Nigeria, Norway, USA, Iceland at sa Switzerland. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Defense Chief naman pinangunahan ang commissioning ng 71 members ng Mamagwis Class 2021 sa Philippine Air Force. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang commissioning ng 71 Mamagwis Class of 2021 bilang mga second lieutenant ng Philippine Air Force. Ginawa ang aktibidad sa Air Education Training and Doctrine Command sa Lipa City, Batangas. Ayon kay Lorenzana, ikinalugod niya ang pagtugon ng mga ito sa panawagan na pagsilbihan ang ating bansa bilang mga tagapangalaga ng kalangitan at katuwang para sa isang credible air defense posture. Bagamat mahirap ay sinuong umano ng mga bagong opisyal ang Officer Candidate Course. Binati rin ng kalihim ang mga magulang at pamilya ng mga bagong opisyal sa walang tigil na suporta at inspirasyon. Gayon din ang mga instructor at staff ng Philippine Air Force, Officer Candidate School at Air Education Training and Doctrine Command sa paggabay sa mga bagong opisyal. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. 5 po yung patay at 15 yung sugatan sa isang multi-vehicular accident doon po sa Cebu. At may report ang Bombo Radio Cebu. 5 individual ang nasawi habang 15 ang sugatan sa naganap na multi-vehicular incident sa Barangay Lawaan 3 sa Talisay City, Cebu kaninang umaga, araw ng Biyernes, Disyembre 3. Pasado alas 10 ng umaga nang mangyari ang aksidente na kinasangkutan ng 14 na sasakyan kabilang ang 2 dump truck, 6 na sasakyang 4-wheeled, 4 na motorsiklo, 1 bisikleta at 1 tricycle. 4 na lalaki na driver umano at 1 babae ang idineklarang dead on the spot at kinilala silang Benchin Udtuhan, nasa tamang edad, residente ng Zamboanga del Sur. Suspect at driver ng dump truck, Jose Wendell Katak, 66 na taong gulang, Quito San Pedro, 29 na taong gulang, Glenn Baclay, 24 na taong gulang, Nelo Pasa Rublica, 35 taong gulang at isa pang hindi pa nakikilalang babae ang nasawi. Critical ang kondisyon ng isa pang driver na isinugod agad sa ospital. Dinala rin sa ospital ang iba pang nasugatang pasahero, sibilyan at iba pang driver. Sugatan din ang isang sibilyan na nahagip sa di umano'y banggaan na naglalakad lang sa bangketa. Sa isang CCTV footage na kuha ng Barangay Lawaan 3, Syudad ng Talisay, makikita na mabilis ang pagtakbo ng pulang dump truck at parang nawalan ito ng brake dahilan na inararo nito ang mga naunang sasakyan. Nabatid na nangyari ang aksidente dahil sa salpukan ng 2 dump truck sa Natalio Bacalso Highway lampas sa Mananga Bridge habang patungo sa katimugang bahagi ng Cebu. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Cebu. Para sa Bombo Network News, Bombo Jane Rivicoy para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio, Bombo! National Highway naman papunta Ilocos Norte at Cagayan hindi madaanan dahil sa landslide. May detalyang Bombo Radio Tugigaraw. Ngayon ay hindi pa madaanan sa lahat ng uri ng sasakyan ang National Highway na papunta sa Ilocos Norte kung dadaan sa Santa Praxedes, Cagayan at vice versa. Sinabi ni Roelly Rapsing, head ng task force sa lingkod Cagayan, na nagkaroon ng landslide sa nasabing daan dahil sa pagbuhos ng ulan nitong mga nakalipas na araw at nagkakaroon pa rin hanggang ngayon ng manakanakang pag-ulan sa lugar. Ayon sa kanya, itinigil pansamantala ng mga tauhan ng DPWH Region 1 ang clearing operation dahil sa pagbagsak ng mga debris. Dahil dito, pinapayuhan ni Rapsing ang mga taga-Cagayan. Na pupunta ng Ilocos Norte na iwasan ang nasabing daan sa halip ay tahaking ang ibang ruta. No vehicles makapasok at makalabas sa part na yan.
Wala naman na. They'll have to go a different route. The same dito sa atin. Hindi na natin pinapatuloy because of that incident. Balita mula dito sa Bombo, Radyo Tugigaraw, consistent #1 radio station sa Cagayan, Bombo Grace Magsilaw Karag. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inihayag ng Western Pacific Regional Office ng World Health Organization ng Omicron COVID-19 variant ay natagpuan sa hindi bababa sa 4 na lugar sa riyon. Ang mga lugar na ito ay Australia, Hong Kong, Japan, South Korea. Base yan sa pahayag ni World Health Organization Regional Emergency Director Dr. Babatundi Olowokir sa isang virtual press conference. Ngunit nagbabalay ito ng malamang na mas maraming lugar sa riyon kung saan naruroon na ang Omicron. Sinabi niya na ang bagong variant of concern na unang nakita sa South Africa ay natagpuan sa lahat ng 6 na pandaigdigang riyon na sakop yan ng World Health Organization. Idinagdag pa niya na base sa data, ang Omicron ay mas nakakahawa kaysa iba pang mga variant ng COVID-19. Samantala, wala pang datos na magsasabing nagdudulot ito ng mas matinding karamdaman o mas lumalaban sa mga umiiral ng bakuna. Ngunit sinabi ni Olowokiri na wala pang impormasyon na nagpapakita na ang mga hakbang sa kalusugan ng publiko na kasalukuyang ginagawa ay hindi epektibo laban sa bagong variant. Napagalaman na ang Malaysia ay nakapagtala na ng unang kaso ng Omicron variant. Natukoy ang kaso noong Webes sa isang dayuhang estudyante na dumating sa Malaysia mula sa South Africa noong Nobyembre 19 bago iniulat ng bansang Africa ang paglitaw ng Omicron sa World Health Organization. Naghigpit na rin ang Cambodia sa mga travelers papasok sa kanyang lugar mula sa 10 bansa sa Southern Africa sa gitna ng alalahanin sa variant ng Omicron coronavirus. Bombo Sports News. Maaga pong pinagtibay ngayon ng mga bansa sa buong mundo ang United Nations Resolution para sa pagsunod sa Olympic Truce. Kasabay po yan ang Olympic at Paralympic Games sa Beijing, China. Nagagawin po yan sa Pebrero ng susunod na taon. Umaabot po sa 173 mga member states ang sumasang-ayon na itigil muna ang gulo at awayan sa panahon na isinasagawa itong Winter Olympics o 7 araw bago magsimula sa February 4, 2022 hanggang 7 araw matapos naman itong Paralympic Games. Inihiling ng UN resolution sa lahat ng mga bansa na makibahagi sa nilalayon ng International Olympic Committee na gawing sandata ang sports para sa promosyon ng karapatan at reconciliation. Ang Olympic Truce ay naging tradisyon na at umaabot na sa 3,000 taon na nagsimula noon pang ancient Greeks kung saan nag-ugat ang Olimpiada sa bansang Greece. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Samantha Panlilio ng Pilipinas pasok sa top 10 ng Best in National Costume sa Miss Grand International Preliminaries. May chika na si Bombones Kayabyab Mercado. Muling nag-stand out ang pambato ng Pilipinas sa Miss Grand International na si Samantha Panlilio isang araw na lamang bago ang coronation. Sa preliminaries kasi kagabi, nagpabilib ito sa long gown competition kung saan inirampa nito ang gown na puno ng makhinang na disenyo at ginulat pa ang audience nang ihulog nito mula sa kanyang likod ang manipis na kapa. Nakipagtalbugan din si Samantha sa swimsuit round at napabilang sa top 5 ng Best in Swimsuit Fan Vote Round kasama ang Miss Vietnam, Cambodia, Indonesia at Guatemala. Sa ngayon ay pasok na rin si Sam sa top 10 naman ng Best in National Costume kasunod ng kanyang butterfly performance kung saan angat ang dambuhalang pakpak at headdress. Ang 25 years old na si Samantha ay isinilang sa Pilipinas pero sa Amerika pansamantalang nanirahan habang nag-aaral. Tatangkaing masungkit ni Panlilio ang unang Miss Grand International crown ng bansa sa Grand Coronation bukas sa Thailand. Yan ang latest chika. Ito si Bombones Kayabyab Mercado nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito pa ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father,
We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ang Christmas parties papayagan na sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2 pero limitado lamang at dapat mahigpit pa rin ipatupad ang health protocols. Ang World Health Organization pinayuhan ng mga bansa na huwag maging kampante sa banta ng Omicron variant sa kabila ng pagpapaigting ng mga border controls ng mga bansa. Samantala po, itong Pharmally officials na nakakulong, naging emosyonal naman sa pagharap muli sa Senado. Ang girlfriend ni Dargani na niregaluhan ng kumpanya ay pinapatawag na rin, pinapuya na ng Senado. Si Pangulong Duterte kailangan ng mas mahabang panahon sa pagpili ng i-endorsong kandidato sa pagkapangulo. Samantala po, mayroong 3 dumating dito sa bansa mula sa bansang South Africa, sa Burkina Faso at sa Egypt. Mula Nobyembre 15 po yan hanggang Nobyembre 29, nagpositibo po sa coronavirus disease 2019. 182 naman itong arrivals na tinutuntun pa ng Department of Health. Sa police report, 5 patay, 15 sugatan sa isang multi-vehicular accident sa Talisay City, Cebu. At sa ating international news, ang Omicron variant naman na-detect na sa 4 na lugar sa Western Pacific. Sa ating sports balita, itong mga bansa sa buong mundo pinagtibay itong UN, ang United Nations Resolution na Olympic Truce. Tigil muna ang gulo at awayan kasabay ng Beijing Winter Olympics sa Pebrero sa susunod na taon. Sa entertainment news, Samantha Panlilio ng Pilipinas pasok sa top 10 ng Best in National Costume sa Miss Grand International Preliminaries. Sa tanang mga Cebuano, maayong Pasko o mabungahong bagong tuig kanatong tanan. Mga kabombo, mga Star Nation, sa ating Christmas countdown, 22 days na lang at Pasko na. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you.
A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sarad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan, zona libre. Karon nga daw sa Biyernes, sa Petsa 3 kita sabay sa bulan sa Disyembre, tuig 2021. Sa ato sa rin pagpalagan paglop na ita, karon nga gabi, may kapod na ang inyo sa rin alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang tak na sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila kabadragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila kabadragkuan nga mabalita sa patag sa nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang buko sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, ato sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghahatag man sa pila kabadragkuan nga mga balita. Pinakauli nga mga report nga nagkananabasahin sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtamiyata sa ato sa rin nga mga kautuan ng mataga para matita abroad, mga pinananggata nga managrense kag mabakulod nga dito sa luwasang pungsod. Nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fan page, ang Bombo Radio Bacolod. So live man kita nga makitaan kag babatian pinagi sa YouTube. No, subscribe lamang kamo na sa ato sa ring YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Ang mga public affairs program from sign on to sign off, no, kag syempre pagpabati maraton sa barikalidad nga drama. Ang iya sini makitaan kag babatian sa Facebook kag subong man sa YouTube. So welcome na sa pang Biyernes nga edisyon sang Zona Libre. Una nga daw sang Biyernes sa sining ika-12 kagatapusan nga bulan sa sigatuigang tuig sang mga turo. Sa ato sa ring Christmas countdown, 22 dias na lang, Pasko na. Kag di syempre nagalapit naman ni mga kabaran ato sa nga grand draw para sa ato sa nga promo. Ang ato nga promo ay mga kabaran ang 1-2 Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. 4 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi naman sa ato sa ringa para tuntunan. Sa ato labing talor pang doon pinakabadragkuan ta nga magabalita sa aton sa ringa mga top stories of the day. Madragkuan nga mabalita lokal, 87% ka first dose, 60% second dose na sa Bacolod. Booster shots ginsugura naman kainas ang aga. Inibasi man sa konfirmasyon sa direktor sa executive konsang Emergency Operations Center kon EOC Anay City Councilor M. Ang. No, so may report niya karon yung makabaran si Bombo Ansindol Sorilla. Samtang duga pesedre nga babalita probinsya sa Negros Occidental nagpasalamat no, sa siring o kooperasyon sa mapumuluyo sa gipregan na 3 ka daw nga vaccination day. Ang bayanihan bakunahan daw naglalapaw gid sa target yung makabarang probinsya sa Negros Occidental. So may pagpasalamat diri ang ato sa ring provincial administrator nga si Attorney Refrando Diaz. So wahay buloon taman karon iya makabaran no as to the latest no so kon pila na ang na record nga na bakunahan no makabaran sa nga aton sa ring probinsya sa Negros Occidental. Samtang duga pa sa Driga Baga Balita ang face-to-face classes. No, kapatid niya makabaran din sa aton sa bayan sa probinsya sa Negros Occidental kag diri sa syudad sa Bacolod. Both sa elementary kag sa secondary nga may mga low risk sang COVID-19 magasugod na sa Lunes. Nano ang dugang nga preparasyon diri sa DepEd. Unahon naton check ang DepEd province. No, diri sa aton may duha ka mga high school nga konsidente hamtang I think sa Northern Negros.
no, ang panigunan sa face-to-face classes. Nano ang mga proseso dapat kasundon sa Ridre Makabanan. So mangin ka po naton karon ang PIO, no, sa Division of Negros Occidental kasi Sir Ian Arnold Arnaiz. Diri sa syudad sa Bacolod, may pagsinapol pa subong nga gabi ang chairman sa Committee on Education sang City Council nga si Councilor Renisette Novero. So, baloon taba na, no? Kay diri isa ang Alangilan National High School ang mangin pilot area, no, sa face-to-face classes sang Department of Education o konsang DepEd. So, baloon taba na buwas, no, ang preparasyon man sang mga barangay officials dira sa Barangay Alangilan diri sa may syudad sang Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mga balita ang aton siring nga mga katapos sa militar, no, para yon iya makabanan nga ti nagapaligan sa ugot nga pagbantay sa siring mga posible nga pagpang-atake sa mga rebuilding New People's Army. No, so ti dito sa Mainsang area iya makabanan, no, sang Miagaw, no, so tabo iya makabanan ang ining sa Banwa sa Miagaw ang pagkapatay sang pinanani siyam na, no, ang nagkalamatay nga makatapo sa rebuilding New People's Army Barangay Alimudjas sa Miagaw, Iloilo, no. So ang pagpangataking counter tabo ni last December 1, 2021. So ano ang mga preparasyon dugang sa aton mga militar diri sa Negros Occidental kay ti ni malipod bisan Pasko daw man sa may ginapasino, no, ang encounter daw man sang pili, no. So every December, no, na-notice ang gidaton galing, no, ang ining kuan bala, no, ining paglunsar sa magtimbang sa nga grupo sang ceasefire. O ang NPA ti masabi naga-ceasefire gid nati, nagalapit naman laan ang ilang anibersaryo, no, sa palabuton ga bulan sa Disyembre. So ti sa part sa militar may ara na sang declare nga suspension of military operations o konsumo. Galing kay kung kaisa, no, amo na balang ginasilingtang bisan may somo, bisan may ceasefire, pero ang encounter wala sang pili, wala sa adlaw, wala sang oras, no, kapag magluntad iya makabaran ang enkwentro hanay. Di ba subo ni kay siyam naman ka mga NPA, no, ang nagkalamatay, so daw hindi man maayo para sa aton nga ti makakuan kita, no, makasugata kita sa sining naghalapit yang adlaw sang Pasko, no, sang mga pinatsanay ti mapauli, no, ang tagsa ka membro sa ato siring pamilya, no, sa ila si tagsa ka mga puluyan, no, kag magkuan ni, no, pauli nga ti bangkay na, so amo na ang mabudlay, no, masubo, no, nga panumdumon iya makabaran nga may mga muni kasahi nga mga hitabo, no, sa tion sa naghilapit ang Pasko. 10 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 diri sa aton sa ring nga pagpalagad. Diman sa aton sa ring nga palatuntunan diri sa Zona Libre. Sa mga balita nga aton sa ring pagdiskusyonan diri sa aton sa ring nga pagpalagad. Standby ka mo dira, no, kay mga nabilin may mga panumdom na kitang ipabati, no, sa Dudumakabaran kay nagasugong aton mga panumdom. Pagbalik nato no nahon to ko ang report ni Bombo Dennis Rubica ikan sa Negros Occidental Provincial Capital, no, ang resulta sang 3 ka adlaw nga vaccination nakagather na sang data ang Office of the Provincial Administrator pagkay sa Attorney Refrando Diaz. Sa balota na makabanan di sa ato sa ring pagpalagad ang pila ka mga balita man nagikan sa Kapitolyo Provincial. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta
nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan.
mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Ngalin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal
sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si David Siba sang Doña Juliana Bacolod. Kay ginong pabaylo ng radyo kay ang radyo to ya RMN. Ang sang lang sa isa ka estasyon. Teng Bombo ya. Way manaslay kapag gusto ka lang niya kung dete ang mate basta ya bumbo kaya Japon. Gusto ko gadya nga mabayloan kay ang amon niya nga kuan bumbo gapamati lang ko sa piyak mo. Bumbo radyo gid kuya mo. Oo. Buti sa piyak lang ko gay pamati yang isa ya ka radyo way ko na pamatian. Alin sa katigulangan amon niya radyo bumbo gid kami mo. Basta sa piyak ya bumbo ka sa gabong mo. Kapiyak balayo. Salamat ko nga ari na makapamati na ko sa adlaw kagabi. Sign on to sign off ang pamati ko. Ning hatag nilang trismil bagamito ko ni bakal bugas, bulong kag sa mga apo ko. Madako gid ka tama ang bulig kag dako man nga pasalamat sa Bombo Radio. Nga ilang pagbulig way sing untat nga magbulig sa mga pigano. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amon na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo Bombo number 1. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo!
Nanalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo,
ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Ang oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 47 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Sige, budgeton talang oras na. Sa dede makaban sa aton sa ring aparaton tanan, pabalik na rin sa zona libre. Ang aton nga provincial government, pagi sa kay Attorney Refrando Diaz, aton nga provincial administrator, lubos ang pagpasalamat sa mga Negrosanon nga nag-upod iya makabaran sa gimpregyon nga 3 ka adlaw nga national vaccination. Kumadaw dumantalas November 29, December 1 kag November 29, November 30 kag December 1. May extension pa gani, no? Webes kag Biyernes. Pero way na ma-highlight, no? But sa kota, no, nato niya makabaran target sang Department of Health kon sa DOH. So i-check naton kung ano napawan ini sang aton sa ring probinsya, no? Ang ining nasambit iya makabanan nga nasambit nga kota. Kay ko lang tawan naton diri ang top 5 highest single day jobs worldwide. So mga kapungsuran yang ginesurvehan ta diri, no? Siyempre ang China sa nagpregon sila sang ilang vaccination day, no? Nakalabuot sila 22 million single day lang na, no? So 22 million bakunahan to China, isa-isa lang kaadlaw. Ikaduwa ring India nga may 10 million sila nga nabakunahan sa sulod sa isa kaadlaw. Ikatatlo ang Amerika, sa sulod sa isa kaadlaw na kabakuna sila sang 3.4 million. Ti imagine ang Pilipinas, ikaapat sa isa kaadlaw, no, nakabakuna kita sang 2.7 million. So nalapawan ta pagayang Brazil, no? Nga Brazil in a single day, no, naka-registered sila sang jobs, no, single day jobs siya 2.6 million. Wow. Grabe, no? So diri tato nakita niya makabati, syempre, no, mga pumuloy naton nagimang kita, no, ulikid man kita sa ato sa ring kayong lawas, no? Kagati syempre para nga maproteksyonan kita
against sa COVID-19. Di subong may ara pa Omicron variant, no? Di ba? O may ara pa subong asang Omicron variant. No, sa amin nga balat to bisan mo pangasahi isang variant na matake sa aton kung vaccinated na kita, di bisan pa paano. May ipabugal kita no, nga may mga antibodies ang lawas ta, nga may ibato kita sa COVID-19. So check naton dire kay may dugang panawagan diri sa Attorney Refrando Diaz aton nga Provincial Administrator no, sa probinsya sang Negros Occidental sa mga gusto pagid nga mag-avail sang bakuna. Si Bobo Dennis Rubica sa Piakalinya, sa Kraton. Bobo Dennis, sa report please come in. Bumupons matapos nga naglabot kita sa 142.19% no, sa target naton sining 3 days vaccination. No, again, patigayon niya sa aton sining national government. So dire sa Negros Occidental sing mo nalabutan tabong po siya no, kadako sa aton nga nalabutan no. Ining 142.19% sa above the target na ginatag sa Department of Health Regional Office. Kwan ni Bumpos kung nisipon ta ang sa sulod sa 3 kadlaw nga nabakunahan sa probinsya sa Negros Occidental is naglabot sa 213,299 o 91. Dating target sa aton sing DOH 150 lang, 50,000 per day. Sa 3 kadlaw is 150. So nakuha na itong sa 3 kadlaw is 213,291. Sa bilog ng Western Visayas, ang Negros Occidental ang nag-number 1 no, sa sa senaton sa kadamuon sa nabakunahan sulod sa 3 kadlaw. Number 1 kita 213 ang gasunod sa aton diri ang province of Iloilo nga naglabot niya mo po sila vaccinees ako na vaccinated is 134,500 no, ang city Bacolod ganay Bumbo Pons ang total for the city of Bacolod kwanang 67 mga 70,752. 106.92% sila above sa ilaman nga target 70,000 plus ang city Bacolod. So bangod sini Bumupons pasalamat ato sa provincial administrator sa kooperasyon nga ginhatag sa Negrosanon nga city naglapaw kita no, above the more than expected ang ato ng kon sa sining 3 kadlaw nga vaccination kay tido nagbuhi kita bumpon sing 3 kadlaw kumpara mo sa mga nagligad kundi daw na kulilot kita sa mga nagligad sa pinaka-latest nga data sa Department of Health no, Western Visayas sa number of vaccines abi no, regular na ton. So sa 3 days nakabawi kita kag hoping no nagalaom aton nga probinsya nga after some 3 days no sige naman vaccination naton every day sa mga LGUs naton. So nag-alaom aton probinsya nga ma-maintain ta no nga mas mataas ang aton sining number of vaccines every day para nga malapot naton ang aton target nga herd immunity ng 70%. Bombo Pons so 70% sang pila 2.5 million 2.8 million so mga 1.5 1.4 plus okay. Tapos mga 1.5 na siya ang aton nga 70% sang herd immunity sa Negros Occidental Bombo Pons so gipasalamatan ni provincial administrator ang national government sa mga vaccine nga ginhatag diri sa probinsya. Of course, ang kooperasyon man nabising aton nga mga mga LGUs, kooperasyon sa pumuloyo, ang mga health workers nga nagpakigbakin sining 3 days vaccination kag until now sige naton siling naton aton sining vaccination diri sa probinsya sa Negros Occidental. So sa mga wala pa kapabaksin, apelasyon gyapon no sa aton sining probinsya pagi sa provincial administrator nga magpabaksin kita magpabakuna kita against COVID-19 kay mo ning number 1 aton nga protection sa
against sa COVID-19, especially iti mabagon magita nga variant pumupos nga ginapangatubang no so far mas may balita ka diri sa atong probinsya no wala pa kitaya sing Omicron nga variant nga na confirm pumupos. Pamatian ta dabla ang apelasyon ng pagpayag sa atong Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. And we are thankful to President Duterte for the vaccines that were made available to all Negrenses. We have all the brands of vaccines na popular diri, and we were able to administer it to them at the soonest time possible. So again, even before the 3-day National Vaccination Day, 2 weeks before sige nagigita gyapon sa naton pag-improve sa naton vaccinations, and we will try to convince people to get vaccinated because it is for their own protection and for the protection of their families. We will still continue our vaccination program at the soonest time na we can reach the 70%, no, to get herd immunity, the better. So buligay lang kita tanan, and you can see now ang aton nga mga positive cases nag-drop no, drastically. That means that our vaccination program is now showing the benefits no sa aton health dito sa sulod sa province of Negros Occidental. Pumupon sa mo to ang apelasyon no kay pagpasalamat pa no, sa aton probinsya, in behalf sa ato probinsya na pagi sa kay Provincial Administrator John Refrando Diaz. So gabay pa no magapadayon ng mataas nga outcome naton sa aton sining vaccination no diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya gamay ng aton nga kaso, so kabay pa nga ang pataason to naman subong ang vaksinista. Correct, sakto na bumpons no. Ganabo ang aton nga positive cases, so dapat mataas. Ni subong daw 12. Yes, bumpons, gamay ta subong tay kon 12 na lang positive subong adlaw. Sa aton sa 19 gali 19 sa corrected. Sa kabilugan mga 400 plus na lang. Gamay na gilang bumos, no? So sige-sige nang niya. Kaya everyday nag-us-us man kita samtang naganubo ang positive cases. Dapat gataas man ang number vaccination naton no para masaturate ang majority sa ating population nga masaling naton ti mangin kuan kita na mangin kampante naman kita bla nga sila ton dito sa makaka di man sila mag-off guard kita no basin kita sila maka salig-salig naman kita lang ati kung majority na sa atong pumuluyo ang vaccinated at least ang chance sa blasting transmission ang pagtapik sing balatian at least daw ma-minimize naman bumupons na lagi na bantayan na kung kami gina-confirm pa kita nga report nga may isa ka anay mayor anay board member nga nag-expire sila gabi no bangod sa kaso sa COVID bumupons, no? So hindi naman sa active sa politika? Hindi na, former, no? Former board member, former mayor. Recently lang, last mga election lang, no? Nangin mayor pa niya siya, nangin board member pa niya siya. Apang sininggabi, may impormasyon ko tayo nakuha. Sa di na sa kunong distrito? Northern portion, no? Sa aton nga probinsya. Third district. Gina-confirm pa nato na. Bumupons, no? Ari na sa pinsar ko. Kuha na? Naglapta na subong? Oo, muna gina-confirm ta pa. Kay... so, pero why na ni siya nagpapili subong? Why na? No? Last nagpapili siya po daw sa... last pagid mga eleksyon, nagpapili na siya po daw sa kadaog. Tapos... Papili sa mayor? Yes, bumupons. Amo ng informasyon sini. Why siya kapapili? Sang nagligad lang 2019 election no kaya nabala naton sa ligad nga November 30 o November 1 December 1 o November 30 daw ginadmit ini siya sa ospital na bangod na nag symptoms abi kada na confirm daw nag COVID bumupons no silang gabi amo na impormasyon nato nga nakuha so confirm tani kung sino ni siya
bantayan lang nila bumupons, no? Ang pamilya Damos, no, masi matawgan ta karo paki-relieve sa akon ni Bombo Dennis, pero hindi ta pa ni ma-announce subong, ha? Yes, Oo. bumupons ko kuwato kinay konfirmasyon, no? Kuwato kinay informasyon kay mo ning balita natong nakuha sa gilamang gabi. Oo. Para makuwanta gid, no? Ma-shota bumupons, no? Ini aton na informasyon nakuha sa gilamang gabi. O sino ini, no? Inabatan bumupons, Sige apon diri sa Hobin pa. Bumupons. So, kilalaman nga apelido. Yes, bumupons, no? O diin ko nung hospital ni? Di sa ka-private hospital des Bacolod lang bumupons. At informasyon nga nakuha, na? Oho. Dili siya sa gindala Kasi hindi pa vaccinated ni? Daw informasyon ta daw vaccinated naman ko, no? Uy. Bumupons. Pero silang itry ta lang, no? I-confirm ta ni Bumupons sa piladik mga sources naton para tis matag tagid dapat og detalye sa aton sining matag pulamati Bumupons. Batay lang sa advice lang apon sa Bombo Radio kung sino ning former officials. Hindi sa ano nang probinsya. Bombo Dennis nang coordinate ladi kon confirm na para nga ma-break ta? Yes, Bumupons, no? Dugay-dugay pantay na sa pag-aton pagbanabalik Bumupons. Balita gikan sa Kapitulo Provincial sa Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Amo ginim lang ko isa ning mga balita do kuan ano makakilibot. No, ini nga mga balita iya makabaran rin man sa aton sa ring pagpalagad. No, so ibalo na to no kung sino ini no nga anay mayor, anay board member nga sa norte nga porson sa aton sa ring probinsya nga do masubo-subo ko no nagtaliwan bagod sa COVID-19. So pag-check nato ni mga kabananabi ang pinaka-latest nga impormasyon, no? Kaya hindi ko na Bombo din sabi activate sang imo sa linya dira. Sang imo sa mga sources, no? Kay para nga kwanta rin sa dayon, no? Matigayon ta. No, dari mga kabanan nga malabot, no? Kag ma-break ang ining nasambit iya mga kabanan, no? Nga impormasyon. No, sige, tawag lang biliwat balik si Bombo Dennis sa Bombo Lit. No, tagil miliwat no kay para nga pa-confirm naton sa Bombo Dennis na no. Sige sa ato sa ring mga kauturan. Boom! Breaking news! Sige, no, so standby sa ato sa ring mga kauturan sa ato ni matag permati. Breaking news! Sekta balikan tanay si Bombo Dennis, no? Bombo Dennis, please come back. Iya sa Bumupons sa confirm naton diri sa pilaton ka mga sources sa pilaton impormasyon nakuha. Silingkugid no. Ari gini sa pinsar ko mo. Si former 3rd District Board Member David Lacson. Uy! Former EB Magalona Mayor David Lacson sa isa ka pribadong ospital diri sa Bacolod sa Bacolod. Sinigid lamang nga gabi. No? Kasi nato na impormasyon ito nakuha 3 days ago. No, ginadmit ini siya sa isa ka pribadong ospital bangod sa simptomas nga ginapakita niya. Na? So dito natin baluan nga na-confirmar nga COVID siya Bumupons. Na nagka-COVID siya. Kapansik mo ni kay Mayor David? Si Mayor David na, tod baskog na sa pro, dako lawas bla. Dako lawas ang tambok, no? Correct, no? Muna. So far, amo pa na confirm ta kay na may mga impormasyon pa ko daw vaccinated ba siya kuno. Bumupons. Pwede kabalo kon nga ana do naglalaag iya sining kaso. Risala iya sining balatian Bumupons Why man sa silinga daw nagniwang siya? Daw wala man Bumupons kay recently lang sa pilaton di ka mga impormasyon iba kag mga nakuha ng operasyon diri sa Kapitulo Provincial. Oo. Daw why man siya nagbasakit abing iban aya daw okay man siya Bumupons kay ti mabalaan ta man ako may mga kangay sini nga mga pila ka mga personalidad sa probinsya ti kun may mga pagbalatian ni gagawa ining balita mo. So far daw why man, no? Amo lang balaan naton nga naton dogin dala sa ospital, pwede ka magsala daw November 30. Bumupons, based man sa atong pila ka impormasyon nga muna no COVID siya, confirm nga COVID kag na-admit no sa isang ospital. Lately lang sining gabi nakuha naton ining impormasyon nga at least confirm na Bumupons no kay pila naton kay mga upod mga ni media
confirm man sila nga balita, nga ti nag-expire gid. Sinilang gid nga gabi, more or less siguro mga daw past 6, di ko tayo isakit sa tiyempo. Sus. Sinilang Nakakuan gid. man tas nimo, no? Sa nag-mayor sa board member siya, naka-interview mo tani sa iya permi mo. Correct, bumupons, no? Hindi mo na siya kuan gila biya alok sa media, no? Si former board member kag former mayor David Lacson, Bombo Pons, no? So muna, no, ang aton nga nakusprang balita, ito basi makakontak na sa pilaya ka mga bismentes sa kay board member Andrew Montalbano, kati mapakaisa ini sila. Okay. Nagkadugang pakita sa informasyon sa bayan sining kamatayon ni former board member sa district David Lacson kag former EB Magalona Mayor David Lacson Bombo Pons. So manaton konfirmasyon sining pa-express sa kaanay public officials ay sa man kakilala ka public figure diri sa probinsya sa Negros Occidental. Inisibumuda ni Rubika para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Breaking news. Sige, no? So, salamat gid sa pagpanabalik report ni Bombo Dennis Rubica. Rest in peace gid, no? To my good friend man, no? Siyempre, former mayor and former board member David Albert Lacson. Nagtaliwan bangod sa COVID kag mga komplikasyon man. Daw nadula ni siya sa sa politika sa naperde sa last 2019 sa eleksyon sa bayan sa Banwasang EB Magalona. Di subong way naman siya nag-file, no, sa kung ano nga posisyon, and tutok na lang sa iya sa nga negosyo, no, kag syempre as a private life man, private person, no, si the late board member, the late mayor David Albert Lacson, no. So nag-extend kita sa aton nga condolences sa bereaved family, sa wife niya kag sa iya say bata, sus gamay pa ning bata niya, no, ni Mayor David. So mga casual nga of the night, siyempre sa kapitol sa board member siya, kay tiko kisa nagabulos matada kay Bombo Dennis kung mag-beat dira. Personally nagkakuan man no, ka istorya lang tayo, usual lang gid nga mga conversation man, no, magsugata ay dira. Mula na, no, so but sa iya sa pag pabilin dira sa mayor, no, sa bahin sang Banwasang EB Magalona, di napatinad niya man ang EB Magalona, no, and then pagtapos ang term niya nagpalagan sa board member sa Banwasang EB Magalona. Ano kada ko mabin sa kay Mayor David, no. Pakaisa ni siya, no, magpakasahay ni sila ni pakaisa man ni sila bumbulit ni Kwan ni second cousin ni sila ni anay board member Patrick Lacson. Mga Lacson man mo, no. Second cousin kon first cousin gini silang duha, pero confirm first cousin ni sila ni anay Morsa Mayor, no. Andrew Montalbano kag board member man karon dira sa bayan sa 3rd district, no. So ibuloon din naton karon Basi makalabot kita makabanan sa mga impormasyon diri sa pamilya niya, no. Malapit niya nga abyan angon sa sayang kamatayon ni Mayor David, no. So that's why muna siling tabla nga why niya pili ang COVID, no, bisan sino ka man, pero lain gid ako nagahalong kita, no. Why ko gambal nga why naghalong, no. Ang ini man nagtaliwan bakyo sa COVID, natsimpuhan na lang gid kay siling ta wala man sa may nagabato diri sa kalibutan, kon isipon naton iya makabanan, no. Kita may natagna na gid nga adlaw para sa aton. That's why nga be prepared, no, always sa diri makabanan sa kung matabo sa aton. That's why nga sa matag adlaw nga tanan mapagtilaw sa aton, so ginapakibatuan ta ini, no. Mga trials man lang ini actually, no, nga hatag sa aton nga Ginoo sa matag adlaw sa niya nga tanan. So naguna-una lang na si Mayor David, and tanan kita dira gina mapadulong, no. So hasta lang kita guro ang linya niya nga nagalakat, no. So pag kuan sa nag-period na dayon, why na, no. So hasta lang gid sada, no. So saliwat, rest in peace, no. Mayor kag anay board member, anay mayor, no, David Albert Lacson, sa isa nga pagtaliwan sa subong sa nga gabi.
10 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 diri sa aton sa ring nga pagpalagad. Sige, sunod na kong pagkuha sa black may impormasyon sa diri makabanan. Diri man sa ato sa ring nga para tutunan. Sekta na this time si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis. Si Bomboan na gali, no? Rektar ta kay Bomboan. I-prepare mo lang da Bombo ulit abi karon testingan ta si board member Andrew Montalibano kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kaya daw isa ni sila iya ka partido mo. Sige, no? Si Bomboan si Don Sorilla check naton kay grabe man ang vaccination, no? Sa diri nga gin administered diri sa bahinsang syudad di asang Bacolod. So tikon isipon naton iya makabanan, no? Asto sang vaccination, no, diri sa may bahinsang syudad di asang Bacolod sa mga pila ni according sa kay si Director M. Ang, former city councilor, 87%, no, ang nagparagayon ako nag-undergo sang first dose. Subot silong taas magid, no? Kag 60% diri ang nakapa second dose. Ang aton nga booster shot, no, nagsugod naman subong adlaw. Ang aton sa nga booster shots diri sa may syudad sa Bacolod, and for those, no, nga naka-undergo na sang second dose nila, kada ka 6 months na, di pwede na kamo makapa-booster. So kon GNJT 1 dose na pero mostly ang available nga vaccine naton diri puro second dose ina, may first dose, may second dose man, no? Ang aton sa nga mga booster shots. So ibalaon tanay kay 3 days ini kag ti nalabot na gid, no? Ang target kay dilapawan pa naton, no? Ang target sa sining nasabit iya makabanan, no, nga vaccination day sang Department of Health kon sang DOIs. Bomboan sa report, please come in. Bombo Pons, 87% na ang syudad sa Bacolod sa mga naka-first dose, Bombo Pons, Botabalon, Ibandre, second dose naman. Pero hasta ang first dose, 87% na. So Botambalon, ang mga naka-second dose na diriya sa aton yung Bombo Pons, meaning first ang na-complete na bala, mga sobra na sa 60%. So nung iya sa kay EOC Executive Director M. Ang, kag by the end of the year, Bombo Pons, dito malabot gidya, no, ang herd immunity. Amo ina siya ang pinaka-target. That is why nga di bala amo na lang nang pag-encourage kita sa Bacolod. Ang 3 ka adlaw nga vaccination niya Bombo Pons naglapaw gani kita sa target, no? 87,000, supposedly 66,000 abis ang ginhatag sa aton sang national government galabuton. So, ongoing igid na gid siya, why untat, kag subong nagabukas na gani, kay nasang aga, nagsugod na sa pagbukas sa adult nga vaccination Bombo Pons nga sa third dose. Kaya di ba last time hanggang third dose lang niya abi, ang mga senior citizens may comorbidity. So like kita abi, wala ka man may ginabatsag sa lawas, pero magpa third dose ka, pwede na Bombo Pons. Butang balon, booster shot na ina. No, so no iyang sa kay EOC Executive Director M. Ang dadsay nga amo na lang paghaylo, no, sa aton nga makauturan kay ang Omicron rather nga variant, no, debla do ginalain mo pa ba si magkulbaan pag ng mga pumuluyo ta? Lain naman. Oo. Omicron lang ang Omicron, no, variant Bombo Pons, no, sulod na gani diriya sa aton sa may Pilipinas. Amo na bala hindi kay gid katakot subong Bombo Pons. Kita mo may mga balita gasulod nga kasaden lang, hindi ka kabaluya. May mga magtaliwan, no, Bombo Pons. Very sad man ini nga gabi sa aton tanan, no, kay kilala man naton inang nagtaliwan anay mayor, anay board member. So kaon ka man sang bangros ito kag kasagya sa kag science punong niya. Oo, during that time, no, ngati sa Ibi Magalona, ya Bombo Pons, dangin alkalde. Yes. So, amo na bala ka, very sad gid. So, that is why, amo na lang gini, diriya sa aton sa Bacolod, amo na lang gini pag-encourage bala Bombo Pons, sa kinanglan vaccinated kita. Kay first line of defense, ini na naton. Niya mo, kung ano man na yung mga variant na magsululod sa Bombo Pons, at least may depensa ka man sa imo lawas or depensa ka man sa imo sininga kaugalingon kay very very important, no, kabuhi kaniya Bombo Pons isa lang, no.
So that is why nga kung anong pwede naton ma-maximize para maproteksyonan ang aton kaugalingon, amo ginang aton himuon suno gani dira sa EOC nga mo na lang ning pag-encourage sa mga kauturan naton nga mapavaccine kita. So imagine na bala bumbupons kung naka 87% kita na at least ang mga naka first dose abi, di may 13% na lang nga wala pa kapabakuna diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kaya amo na mo, di ba, mga kabataan, gani kadasig man lang sa vaccination sa 12 to 17 years old. So, amo na ang pinaka-importante diri bumbupon. Kaya sa aton nga mga quarantine facilities, 5 naman lang gani ang isolation na kung quarantine facilities naton nga bulukas kay manti dadyo tayo na malanggit tuod yang kaso, no, sa naton driya sa COVID-19. Karugang bala nga pagpahayag pamatian naton bumbupon si EOC Executive Director M. Ang. On-site vaccination, second dose na sa mga nagpabakuna last month. Subong nag-second dose kita. Damo gyapon ang aton mga malls, pila gyapon, and in fact, may ginapabalik na kita. Kaya hapon na laba pa gyapon ang pila sa mga malls. So, mayo ang turnout naton subong. Plus, with the announcement na pwede na kita maka-booster dose sa the rest of the adult population na fully vaccinated. Nag-announce ng DOH. So, we are expecting na mas madamok pagid ang pabakuna. Oo. So, nakasugod na ta sa adult na system? Oo. Yes, today. Nag-start kita today ang booster dose ang tanan ng mga fully vaccinated 6 months ago. So, kung nagpa-vaccinate ka 6 months ago, adult ka, you are eligible para magdapon na sa mga booster dose. Mas ano nga vaccine, Councilor? Yes. So, kung J&J, kung Johnson & Johnson ang imong primary vaccine, after 3 months, pwede ka naka-booster dose. Okay. So, Councilor, aton nga vaccine, wala problema, aton supply, subong? Wala kita problema sa supplies. We still have enough. That is what you're asking. We still have enough supplies sang vaccines. Wala kita yung problema as far as our supplies are concerned. Pila ka vaccination centers sa gihapon na nagabukas? Like today? As of now, siguro 10 ang subong adlaw plus our vaccines. Dala na ang mga outreach. So isip namin 10. Ang wala lang subong adlaw is SM. Nagpaway ang aton ng mga vaccinators. Kaya mabalik naman sila buwas, and then ang iba naman ng malls ang buwas makahuway. Oo. Councilor, pila na ang nabakunahan, subong, ang number nyo sa mga nabakunahan? Ang kabilugan? Yes, I think 87% as ang ating target population has already received at least 1 dose. Iyan na sa DOH na figures. 87%. Pero ang second dose, ang nag-second dose, more? Ang fully vaccinated, nakita sa mga 60%, 60+%. So meaning, pero kung tanawin mo na, ang 87 na ang 13% nga nabilin na bumbuan is still a big number. Kung tanawin again, dako pa na siya gapon nga numero. So, muna nga ginalagasan na. Ang isip sa 424,992, ang mabili na nga 13% nga wala pa na bakunahan. That is about 55,000 pa na katao. Oh, okay. So before the year end, maka-herd immunity. Amo gina nga itong ginalaga, subong. So, actually, sa bulig sa nga itong mga barangay captains, nagpa-master list kita sa tanan nga unvaccinated sa mga tagtatag sa barangay. Ang hindi makakadto sa aton vaccination center, ginakadtuan ta. Especially ang mga layo, ang mga hard to reach na mga puroks, ginakatuan sa aton vaccination team. Oo. Councilor, on the other hand, ang aton nga quarantine facility, bala, kamusta subong? Pila na lang gid ang nag-operate? 5 ang aton 5
isolation facilities ang nag-ooperate na lang gid subong. Kadyo tayo nagit kaayo ang aton pasyente. So what are these, diini sila, Counselor, ang of isolation facilities nga nag-operate? Ang AL Jaime, ang Jaime, ang EDCS, of course, ang aton South Hills, ang aton Midway, 1, 2, 3, Midway, Sumag, amo na lang na sila, ang Lucasina. Okay, amo na lang gid na sila. Okay. Yes. Anyway, Counselor, anong imo advice, especially di ba kung magambal pa third dose, damo naman ni sa adult, bala nga gusto gid, anong imo advice ni Counselor para hindi maginotok, or anong imo gusto mensahe sa ila? Ang tanan ng mga adult population naton, kung more than 6 months na kamo nga na kakumpleto sa inyong primary vaccination, both silingon kung 2 dose na ang inyong vaccine, like for example Sinovac, AstraZeneca, Moderna, Pfizer, 2 doses na, hindi ba lang? May first dose, may second dose. So, kung makumpleto mo na ang primary vaccination more than 6 months ago, pwede nakapa-booster subong. So, kung J&J naman, Johnson & Johnson or Janssen, ang inyong ang inyong primary vaccination, kung natapos mo na siya, nakapa-inject ka 3 months ago, kay single dose lang na siya, kung nakapa-inject ka 3 months ago, you are due for booster. Pwede ka na, eligible ka na for booster dose. So pwede din sila kakanto in any of our mega vaccination centers, sa mga malls, open sa Monday to Sunday, except subong lang a week kay national vaccination campaign kita nga 3 ka adlaw, sige nag-extend ang aton mga vaccinators. So they are taking turns now nga pahuway sila, no? So for today, for example, sirado ang aton, wala kita sa SM Mall. And then sa buwas, Sabado, mabalik na ang SM, bukas na, so pwede ka mo kakadto sa SM Cinema para magpa-booster dose. Buwas, Sabado, kag sa Domingo, kag sa dason naman nga simana, the whole time Monday to Sunday na sa dason nga simana. Now, sa buwas naman, ang Ayala, Robinsons, ang mga city malls, wala sila operations sa buwas kag sa Domingo kag sa Lunes. So balik naman sila Tuesday. So please take note sa mga schedule pag pwede ka mo kapabakuna na for your third dose. May ara kita sang may table kung ano ang dapat yung ibatunon na brand para sa inyo specific man nga brand ginabaton sa inyo una nga pag vaccination. So mas mayugid nga may subong may threat naman of a new variant, mas mayugid nga updated ang aton nga vaccination. Okay. Buwan? Okay, sige. Ano tod sa Bumbuan si Dos Aureliano, 23 minutos sa kaligad sa taknang alas 8. Balik kanta Bumbuan. Yes, amo nang hambal naton Bombo Pons, no, ngati ang pag-encourage kid sa gyapon kay before the year ends, amo nang hambal naton nga ang ginahambal sa EOC nga malabot ang herd immunity, pero as much as pwede pa man lang yang mabakunahan ng tanan nga pwede mabakunahan, mas maayo gid na iya Bombo Pons, no, kay because hambal na gani naton hindi mo mapakta ng sitwasyon, especially amo ning pinaka protection mo para iya sa imo sini nga kaugalingon. How's that, Bombo Pons? Sige, no? Pila na lang kulang takag malabot ang aton nga herd immunity? Di amo na ang 87% nga na Bombo Pons naka first dose na inatanan. Oo. Di kung mag 60% ang naka first kag second dose, mga mga less than 20% na lang Bombo Pons maka herd immunity, no, or mga 10%, no? Uy, kay 70%. Oo, why ganit 10% actually? Kay 70% man lang ang herd immunity, Bombo Pons mo. So meaning, amo na gidya, hopefully nga by the year, before ya magtapos ang tuig, ma-herd immunity gidyang Bacolod, Bombo Pons, no? Kay kung tarawon mo, linibo ginyaya ang nagkakabakunahan every day. Amo pa ginagali ka damo, no? Actually, kung akon sa mga merkado, Bombo Pons, mag-interview ka, just like kay Ina Sangaga. Kaya rapat nga niya manugbaligya is daway pa siya kapabakuna. So, butang balon niya, masigin kantuan ang dras laya sa market, pero kung ang in-imo, iya abi gusto kay di pa bakuna mo. Tiway naman mahimo ang gobyerno, kaya hindi man ang pwede i-impose. Pero dira na to nakita ang Bombo Pons nga,
mayara pa gid siya, no? Nga mga wala nagapabakuna Oho. despite sinitanan nga nagakalanabo. Okay. So, anyway, bumbupon sa muning update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Dutay na lang. Dutay na lang nabilin niya makaba malabot na ng aton niya herd immunity probably no sa before the 15th of December. Kuna mula din Japon ang turnout naton everyday iya makabaran sa mga vaksinista, wagid sang likuan, wagid sang lisa. No, kamalabot naton ang aton nga herd immunity diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Sige, still ti kita nagapanawagan no sa maluyag nga magpabakuna ti ang aton nga mga vaccination centers basta Monday to Friday open gid ina. So kung mga weekdays okay gid no, pero kung mga weekends may mga ko isa may nagasara no kay ti paway man ang aton nga mga health workers dira no, mga frontliners ta. No, kag ti tagaan man tiyempo ang ila sa nga pamilya. No, so ti sa gihapon kita ay makabaran nagaparawagan no kada paruktok sa tagsa katagipusoon sa ato sa nga mga Bacolod noon no nga kon pwede ti mabato na kita sa bakuna buligan ta og yunan ta ini. Sa kuan gani sa sektor sa mga negosyante sus kalipay na sila mo. No, subong ang serbihana isang ilimnon sky is the limit mo. Di daw nagdako-dako man ng income no sa mga ilimnan naton pero isi to it lang no nga nag-observe kita sa minimum health protocols dira naga face mask no samtang naga-inistoryanay kag may physical distancing no so sa aton sini nga makauturan ang ilimnon no muna sa iya makabanan ang isa sa mga nagapabuhi no sang aton iya no nga ekonomiya kay tao masaling mapigado kadto ko blas ilimnan kay do ay isang pigado iya mo ano pagid ang pwede niyong makadtuan kadto ka bala sa bulangan ka do ay pigado mo ang tao da gani mga pigado pag sululuda pero ang kwartal libohon tiamakin mo yan muna siling nila nga pigado di kuya magpati tapos ko isa ibasol pa sa politiko silibon nano wala maning liderato ni no kay daw ay gid ni kikbulig spigado pero tinga ginutok mo sa bulangan kasi limnan may bakal gani kamo ilimnon may pusta gani kamo sa online nga bulang may pusta gani kamo sa manok nga nag-away sa bulangan way kamo ibakal bugas nyo ay tinunto ay hindi na tinunto tinuntre na ng inyo ya tapos pasulon na ang gobyerno tapos sakit-dikit nga motos mga politiko nga itiritibuong nyo naman hay nako sige 28 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 diri sa ato sa Liga para Tuntunan may mga panumdom kita no balikan naton yung makabanan may schedule interview pa kita may ngagaw tani Bumbulit si Sir Ayan Arnold Arnaiz no kag may report pa si Bumbo Grizzly Nubaton diri man sa ato sa Liga pangaraga sige balikay kita pagkatapos gidamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos
kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok?
Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring nga pagparagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 45 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sige So nagpag-iangot kita kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ang kapartido no sa Redrima Cabinet ni the late mayor kay the late board member David Alberta Lacson no sa National Unity Party o kon NUP. Pero nakayo sanay sa ato na daw hindi gid ba katus nga usubong ni makambal maayo no si Vice Governor Jeffrey Ferrer nagayo gid sa anay no so let's give him a break no sa sanay makabanan pero ang importante dira nga mapangamuyo anaton no ang kalag ni the late mayor ka the late board member David Albert Lacson no so naga-connect man kita sa mayor sang Banwa sa Ibi Magalona sa kay Mayor Marvin Malacon pero medyo lang alang ang ato siring linya sa iya. Anyway, basi kun kuan pa kun dita malabot subong nga gabi, pwede man naton ini mapabawasan ang ini mga reaksyon iya makabanano sa aton siring mga kauturan. So cancel ta na bombolit no, direkta na kita kay Bombo Gracelyn Lobaton. This time check ta na yan no, ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton kay sus grabe ang enkwentro to sa Iloilo ho. Sabahin sa makatapos ang kuano no sang mga militar no dito sa bahin sang isa ka barangay sa Banwa sa Miag-aw no barangay Alimudjas mga tubungan Miag-aw no Kalino dito kung mga infested area pa ni kasi una sa ato no way back 15 years ago no ang mga rebelde hindi man iya makabaran mapapas dito mo. So ini mga kabanan mga dalagko o tagas opisyal sang NPA Southern Front no sang New People's Army ang nagkalamatay ti sang December 1 ini natabo pero naglabot na subong sa Siam ang nagkalamatay. So ano ang mapahayag dugang diri sang aton nga 3rd ID Division Commander nga si Major General Benedict Arevalo. No? So, hibaloon ta sa dito makabay kag siyempre ining Pasko ati may mga ara na sang kwan di ba mga SOMO, suspension of military operations, may ceasefire ang mga NPA, no kang gobyerno na to ga-declare man sang ceasefire, no kag this December galiti may founding anniversary man ang NPA. Check naton ang pinaka-latest nga update diri sa kay Bombo Gracelyn Lobaton kay ini parugyan man sa tanan nga militar naton nga ayaw gid magkumpiyansa. Kay man ti patraidor nga nang away no sa NPA no so why ni sag away harap-harapan kay balaw man sila hindi man sila kabato no kun ato bangay nga away. Bombo Gracelyn Lobaton sa update please come in. Yes, Bombo Pons kuaman no o kung hindi padayon ang paglagas ng mga kasandaluhan sa mga NPA members Bomopons no ini matapos ang isa ka successful naman nga encounter dito sa Iloilo o kung panay Bomopons nga nagresulta sa pagkamatay sang siyam tanan ka mga rebelde Bomopons no wala pa Bomopons igin papanaog o kung ng pamunuan sang Philippine Army ang ceasefire, kung may ceasefire man gibawapos, no? Manutapos lang tuig sang 2021, pero padayon man sa gihapon mo po sang ila sila nga mga operation. Wala sang ceasefire, mawapons. So, amo ni no, successful mawapons kay ang so, bisan may ceasefire, may mga encounter Japon? Yes, mayara sa gihapon. Ang ginalunsar ang NPA? Kay dira no, kuha man sang builo ang makawala nga bahin mo pons. So are no gingkuan ta sang pahayag ang commander sang 3ID mo pons nga si Major General Benedict Arevalo of Philippine Army o pons regarding sa sining natabo nga encounter kag according sa iya ti mo pons diri sa Negros Occidental patayon sa gihapon no bisan diin lang nga bahin no sang aton sining pungsod especially sa sakop sang 3ID wala naga pundo no sa paglagas ining mga kasundaluhan sa mga naga sige pa sigahapon sa papangabuhi bilang isa ka rebelde o kon NPA Bomopon. So ang napatay diri gani nga ikasyam Bomopon
sang sinilanggit no nga adlaw December 3 Friday no ang head o kun leader commanding officer sang Southern Front Bawapons no nga si Joven Seralvo alias Lex Bawapons kag ang iya sining asawa nalakip man sa 8 no nga nauna patay Bawapons na sambit nga encounter. So mga matag-as pa ni nga kwan nga official sang NPA? Yes, pumapos mga matag-as nga official sang NPA sa Southern Front. Pumapos ito na yon sa Iloilo, no? Ang nagkalamatay. Kag makita man dira sa aton mga litrato ang nakuha nga mga recoveries, mga ebidensya pumapos, no? Kag invite man ining mga former rebels, no? Nga ipakita ni ang ang mga recoveries no kag ang iban pagid nga mga ebidensya no na gid nabalaan gid nga NPA members ang mga nagkalamatay. Okay, no? So sa mo pa ning sa kapigado, no? Pero daw ay man Japon kabatyaga. Kamanhid na lang ako sa Tagalog. Pati ari, no? Bisan nga matapos na kag holiday season pa Bawapons ang aton sining nga mga kasundaluhan, no? Gadugang ilang diskarte kag preparasyon no sa pagbantay kag labi na gid sa paabot nga eleksyon. So wala pa gid sang order nga kung may ceasefire o kung wala Bawapons kay nagkapati man sa sababaw. So pabatian tabala ang pahayag sinidiri sang commander o kung commanding officer no sang 3ID nga si Major General Benedict Arevalo. Ngaring operations dun sa Panay po, may siyam na po ng mga NPA na namatay. Just today na dagdag yung si kanilang leader. Nakumpirma natin na ang leader nila na si Joven Seralvo alias Alex ay marami ng warrant of arrest ay nakumpirma natin ay kasama sa mga namatay. Okay. So, tuloy pa po ba yung operation sa nasabing sir? Tuloy-tuloy yung hearing, tuloy-tuloy pa rin ang pursuit. Kaya ang sabi ko dito, panawagan ko doon sa mga nasundatan at saka yung mga nakatakas na surrender ay abiso lang sa kanilang barangay officials o kaya sa kapulisan at sa pinakamalakas na detachment at sila ay bukas tulad namin tatanggapin. So, hindi pa huli ang lahat. Pwede pa silang sumukot sa gobyerno at tigilan na nila yung kanilang kalokohan na lumaban sa ating gobyerno. No? So, tulad ng palagi kong sinasabi, ito ang storya ng NPA, tatlo lang, sumuko at mabuhay ng tahimik. Mahuli at makulong o mamatay. So, yan ang nangyari sa kanila. December 1. Yan ang pinili nilang ending ng kanilang buhay at doon pa sabit sa pagpagong buhay ay napapuka din. Natin pa po namin sila kung gusto nila subuko at magpagong buhay. Dito naman po, General, no, kung i-relate natin nangyari dyan sa Iloilo, dito sa Negros, kamusta naman po yung pagtutugis ng ating mga kasundaluhan sa mga NPA members dito po? Tayo ay hindi humihinto. No? Talagang meron tayong mandato na talagang tingin ang ating pagtugis dito sa mga grupo ng NPA para tumahimik na ang ating bayan. Ano? Talagang malaki na ang nawasak nila sa ating lipunan. Yung kanilang pagpatay, pangikil, panunog, at kung ano pa, paglilin lang sa ating mga kababayan. So, at malapit na rin ang susunod na halalan. Importante rin na matugis natin sila kasi sila ang nagsisilbing the biggest private armed group. Politically, kung meron silang sinikilingan ay kayang-kaya nilang gamitin ang kanilang armadong grupo para influensya ng mga kalaban ng kanilang sinusuporta ang kandidato. Kaya importante rin talaga magsipo sila, matigil na ang kanilang pagpatay, pangingikil at pananakot sa ating mga kababayan. General, meron po bang ceasefire na ngayong buwan ng December? Wala pa kaming naririnig pero katulad ng dati parang walang ceasefire. Talagang tayo ay seryoso na tugisin sila. Umaraw man at umulan. Gabi ay Pasko man o hindi ay tuloy-tuloy ating pagtugis sa kanila. Wala kaming tatanggap na order for as long as there's no order for us to stop
we will continue hunting them and we will continue running after them so that we'll be able to put them to an end already. So yan naman ang ating mandato. Ating mga kasundaluhan. Opo. Bago po yung eleksyon, nandito po tayo ngayon no, sa holiday season, December. Ano pong mga preparasyon natin, mga karagdagang preparations po, General? Bago tayo siguraduhin natin, tahimik ang ating pastoran ay talagang pinaigting ang ating campaign laban dito sa mga terrorist grupo na po. At maski bisang nga, nakikita yun naman. Tuloy-tuloy po ang ating operasyon, tuloy-tuloy po ang ating pagsuli sa kanila. At ayaw na rin natin pahabain ang kanilang pag-aari sa lugar na kanilang na-influensyahan o nakasakupan. Yun nga ang ating ginagawa ngayon kasama ng mga ng gobyerno at NTF-ELCA. So, tutulong-tulong tayo na siguraduhin na matigil na itong mga grupo na to. Okay, Bobo Grace, so hindi sila magkumpiyansa. No, kabalo ka basta mo na kadalagko nga mga hitabo kag damo nagkapatay sa NPA. No, gapangibot ni sila mo, no? Magtibalos. Mga Pons, bisan nga may ceasefire pa kung may ara manggigno, ang aton sa mga kasundaluhan ang wala sa gihapon kumpiyansa. Mga Pons, sa dayan ang pag-monitor nila. Okay, no, so ti lang taon ta, no? Basta ang importante dra ang mensahe straight ni mensahe ni Major General Arevalo, no, sa mga NPA para yun ang paglagas mo sa lagsong ginamo nila kundi sila magkadto. Yes po, Pons, kung gusto, no, sang maayo nga Pasko o kung malipayo na Pasko ati. Pons, may sansa pa nga mag-surrender. Sige. So lang taon na to nini. Anyway, mensahe na sa tanan ng militar na tondre sa Negros Occidental kakabalo naman sila, no, kung ano ka traidor mga NPA. Salamat kid Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Pons, ini si Bombo Gracelyn Lubato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Bus Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 57 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 8. Diba sa aton nga para tuntunan. No, so ang New People's Army, ang ilang anniversary is March 23, gintukod din 1969. So every March 23, nagkakuha sila sa ilang anniversary. Samtang ang CPP naman, Communist Party of the Philippines, no? New People's Army o CPP-NPA tawag sanib pwersa nisla. No, this coming December 26 ang ilaman nga founding anniversary. No, so December 26 na Domingo na yung adlaw, no? So muna mga ginaperprahan sila din mga kabanan. So di mayo man na. At least kung wala na sang ceasefire, di mayo na kay wala na sang propatawad, no? Pero ti galing kay sa espiritu bla sang Pasko bla. No, pisan anong ta ka kwarentani, no? Kampanya buligan taman ang gobyerno sa ni militar ta. No, panawagan kapatag pensende sa matapo sa New People's Army pero ti mayara man Japon kada galisa kag daw hindi na gid maliso, no, ang ila sa nga mga panindugan hindi na maliso ang ila sa nga tagsa ka mga panghuna, no, kaya gusto nila yati daw kuha na lang aunod sa utok nila pulbura na lang, no, ti may mga pamilya man kamo, may mga kabataan man kamo, no, so maluoy kita sa aton nga mga kabataan para man kung may magkalamatay mga militar ti maluoy maguldo tani nga hindi man tayo pwede nga ti alam pinatsanay la taring pinatsanay, no? So kay di kon nag-isa na ganun tani kita tanan, no, kung nagsugot na lagi kita way na tani na problema. Pero kung sa mabiretoldo istorya yati kung way sang insurgency, way budgetan ng gobyerno mo, no? Way sang kantuan sa budget, way man sa may makupit. Kung may ara, no, so pero tinay mga kuana, no, mga tinarso na istorya ato na realidad nga katabo, no, may mautod magikita, no, nga ti manablang ang balta nga eksakto ang kuan sa ni ang Julia nga ti nabla nga nag-against sa gobyerno ti sino lang against sa gobyerno yung sa katas bukid inta sa NPA kaya ang gobyerno to wala gid kay ginatagaan magikita tsansa nga makamarcha tadas dalan, no, maka pagwa kita sa ato si tagsa kami bubunot, no? Ti ano pabigraso mo saka tos bukid way swerte,
no? Ikaw naman ang ibutang sa lungon kung mapatay ka. Kag mapatay ka sa mga enkwentro. Oh, kag kung kita hanom lang ang Pilipino, no kalaw ay mano nga kita hanom lang ka pinatsanay, no? O sa part sa NPA kung makapatay ka mo militar ti okay man do kuan man sa inyo nang isa kadako nga bugal para na sa inyo, siyempre hindi. No, mamana kita sa ordinaryo nga tawo, no? Isa man kita sa ragaupod nga ti untatan ta na. Ay ning problema sa insuransiya. Kaya kabalo ka mo, ang insurgency problem is one of the cause man sang isa ka probinsya nga hindi mag-umwad. Di paano mag-umwad kahit may presensya sa mga NPA? No? So, may mga encounter, may mga, okay lang kung may mga encounter, wala sa maapektuhan. Mga obserbasyon ta nga may mga tao, may mga pumuluyo, kita nga, apektuhan sa mga enkwentro, no? May evacuate o kundi matinerti, mapektuhan ang panlaw Manila sa Malikuton. Gati na yung mga ordinaryo nga pumuluyo, nga way makalabot-labot, no, kanagapagabuhi sang matarong. So, wala na, in short mensahe ta, no, kung tatanta rin niya, pero taga dito sa Tabok naman, daw kabayluhan, ay lang ta, no, so, along din aton nga magtapo sa militar, hindi kin magdula kumpiyansa, base mabot adlaw, diri naman sa aton, no, kag may mga patay naman kita nga report, no, patay sa militar, patay sa NPA nga daw ginabuno ang korason tas na kag aton nga balatsakon. 2 minutos sa kaligan sa takdang alas 9 dari sa aton sa ringa palatuntunan, alang-alang nato sa ringa tiyempo. Standby na kamo sa Santos nga Rosario, masunod naman ang bombo anay sa gabi. Biyernes kita karon nga presentasyon petsa 3 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang inyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapod na pagpumati. 22 days more to go. Pasko na. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation, Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria,
kag sang iya anak nga si Jesu-Kristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesu-Kristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang salangit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon.
Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo,
luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Dayon si Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo,
sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Kasubong man sa atong mga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas ug sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang bombo hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kakita man ang mabatian pinagi sa aton nga live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website sa aton nga Facebook page sa Bombo Radio Bacolod. Sa subong nga gabi ako naman liwat ang inyong main kaupod Bombo Zaldi Foro the Second. At daw kita sang Biyernes, petsa 3 sa bulan sang Desyembre sining 2021. Isa aton nga pagpangalagad kita naman ang pag-open sang aton nga Bombo Patrol Reporter, Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Karon kadto naman kita sa headlines ang aton nga pangunang balita lokal, national kag international. Una kita sa aton nga pangunang balita lokal. Mga kabombote, isa naman ka Taytay no dito sa ako ng Alejandria Bridge sa Barangay La Carlota te ang gindemolish na ya mga kabombo te sa pagdemolish sang Taytay dito sa La Carlota. May isa ka trabahador nga naupod sa pagkarumpag sang Taytay. Ang Taytay na no, ang Alejandria Bridge, dito na siya makitaan mga kabombo sa bahin sang boundary sa Barangay Kubay kag Barangay Nagasi mga kabombo. Sa aton man dugay-dugay no hibaloon kaupo ng aton nga Bombo Patrol Reporter ang natabo ang sitwasyon sa tuyang trabahador nga ara to gali sa babaw sang Taytay. Wala na hibaluan, gin-demolish. Pag demolish, naupod gid siya sa pagkarumpag. Sa paton nga, ang inang trabahador, no, nakaanggom sang injury, mga kabombo, sa iyayang bahin sang tiil, ibaluan pa natin dugay-dugay, ang dugang nga detalyo, kaupo ng aton nga Bombo Patrol Reporter. Samtang sa dugang pagit natin nga balita, mga kabombo, isa naman kaanay na priso na. Bangod sa pagbaligya sa illegal nga droga, ang liwat nga nadakop sa bypass operation nga patigayon sa Barangay Mansilingan. Wala kadudlaan nga pagduso sa illegal nga droga nga daw wala lang nakahibalo mga kabombo
bisan pa sa sige-sige nung operasyon sa aton yung mga otoridad, pagdakop sina mga nagabaligya sa illegal nga droga, araya na preso na. Timbis nga madudla, pagkagwa, nagbalik gihapon. Balik naman sa presuhan, wala na sang tsansa na hindi na makakuha sang plea bargaining agreement. Bangod yati nakagwa na gani ginagatagaan ka na sang tsansa, nagbalik ka pagit sa hindi amo nga buluhaton. Magluwas dira, may duwa pagid ka mga lalaki, dugang pagid nga nadakop man sa bypass operation, nga ginpatigayon naman niya mga kabombo dito sa syudad sang Silay. Ibaluan natin nagay-dugay ng mga detalye sa mga bypass operation nga nagluntad, kung ano naman kadako nga mga illegal nga droga nakuha gikan sa mga suspitsado, kag kantay o ina sila mga kabombo. Magluwas dira may isa naman kan nadulaan sang kabuhi sa nagluntad nga traffic accident. Dito naman niya sa bahin sang EB Magalona mga kabombo. Ibaluon natin dugay-dugay ang detalye kaupod sa aton niya Bombo Patrol Reporter kay Bombo Grace Lynn Lobaton kung kumusta ang kung ano ang nagluntad niya aksidente, kung ano ang nagbungguan o kung ano ang nakabunggo kaya kung sino ang mga biktima ya mga kabombo. Santang, antes kita magbalik dira sa aton nga mga balita lokal sa aton nga Bombo Patrol Reporter, kadto naman kita sa aton nagapangunang nga balita national. Mga kabombo, kadto kita galitanay sa iban pagin naton nga balita lokal diri sa Negros Occidental sa 3-day National Vaccination Day o kon sa bayanihan bakunahan. Ang Negros Occidental ang may pinakamataas nga nakuha o kon na bakunahan sa target diri sa Western Visayas. Naglapaw sila sa 142.19% sa dapat nga target mga kabombo. Tuman kadako nga abanse kaya sang sa ginalauman sa gin target una gani nagambal na ang aton mga LGU nga daw kadako daw kabudlay gid labuton ang target ang target naton yara sa 150,000 diri sa probinsya sa Negros Occidental apang yati natapos naton ang vaccination drive. Naglapaw 200,000 ang mga nabakunahan. Mayo nga balita abot silingan lang madamo na sa mga pumuluyo ang nakita Manila nga sa kadamo sa mga natublukan sang COVID-19 vaccine, wala man sang nangin epekto, wala man sang nagtaliwan mga kabombo. Temo na isa sa maayo nga balita na kung magsigi-sigi pagid ang pagsaka sang vaccination dito sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental ginalauman syempre nga malabot na mas mapadasig nga malabot ang 70% nga herd immunity sa probinsya ang aton nga total population diri sa probinsya sa Negros Occidental 2.8 million mga kabombo. Kabay pa malabot ina sang aton nga sige-sige nga vaccination drive kag apisar sa matapos ang 3-day national vaccination drive sige-sige gihapon ang adlaw-adlaw nga pagbakuna diri sa aton nga probinsya sa mga LGUs mga kabombo. Tantang sa ibang pagit naton nga balita condolences dito sa pamilya Lacson matapos nga nagtaliwan na sa subong nga gabi ang anay EB Magalona Mayor kag anay 3rd District Board Member nga si David Albert Lacson mga kabombo. Subong lang gid nga gabi mga kabombo ang inang nga balita kung sa diin niya nahibaluan nga na-admit ini siya gali sa hospital, private hospital diri sa siyudad San Bacolod kag na-konfirmar nga may ara sang nagasuprer sang COVID-19. Wala pa nato natumod na mga kabombo kung ining si former Mayor Lacson nabakunahan na sang COVID-19 vaccine o kung wala pa mga kabombo apang sa nakaligad wala man kita madumduman gid nga may ginasuprer ni siya nga balatian gid nga makabig naton nga daan niya na balang daan niya ginabatsa kaya wala man kita sang balita nga na ospital ini bangod sa iban nga balatian. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita national mga kabombo sa bahin naman sa aton nga eleksyon sa 2022 sa masunod nga tuig ginalauman kung ginpahayag sang anay Comelec Commissioner nga si Louie Guia sang Biyernes subong nga Biyernes
nga mas maayo, ideal sa subong nga mayara sang COVID-19 pandemic nga sa aton nga election sa 2022 sa May 9, 2022 ti ang kada voters precinct ti mayara lang kuno ya sa mga 500 tubtob 600 ang mga botante sa kada presinto na suno kay former COMELEC Commissioner Louie Guia mga kabombo. Inayagod mapatuman bala ang social distancing kay syempre kung madumduman naton sang una ya damo-damo na mo pila na kang ginatos basi ang iban kaning nagadangat panaguro sa libo ang mga maakomodar sa kada presinto ti amo na gani ginalantaman sa iba no posible nga padamuan pagid ang mga presinto nga mahimo iya gamiton agod nga mabaki-baki bala ang mga botante sa kundiin sila ya ibutang agod nga hindi magdinaguso kag hindi makatuga bala basi may posibilidad nga kung hindi mapatuman ang nakahigong nga COVID-19 protocols magsaka naman ang COVID-19 cases. Santang sa piyak nga bahin naman sa subong tuig ti ginpahayag na no sang Department of Interior and Local Government o kung DILG nga ti ginapahanugutan ko ng mga kabombo sa subong nga Desyembre ang Christmas party para sa mga lugar nga yara sa napaidalom sa Alert Level 2. Ngay sa ato na bayo kung sa kadamuan na yara sa Alert Level 2 ang syudad sa Bacolod kaya ang probinsya sang Negros Occidental. Tiyan mo ng pahayag no pwede na ang pagpatigayin sa mga Christmas party kasubong man sa iban pa mga aktibidades sa ginapatigayon nga Pasko sa mga pumuluyo. Tiyan mo na mga kabombo no apang limitado lang ang numero sa mga makatambong. Ti pwede gihapon nga tuman kadamo ti para sa safety seals 10% lang sang venue capacity no mga kabombo. Kung 50% dugangan kili isang 10% yara sa 60% ang ginapahanugutan sang aton yang DILG Undersecretary nga si Jonathan Malaya. Kaya mo na mga kabombo, parang sa piyak nga bahin naman niya ti ang Department of Health ang DOH nagpahayag naman niya nag-aabiso naman sa mga employers kay syempre hindi ginamalikawan sa mga trabaho kung may magpatigayon sa Christmas party ti ginapanugyan no sang DOH nga himuon na lang nga virtual Christmas party mga kabombo ti nayang ginpahayag sang DOH kay agod malikawan man syempre base bala magsaka ay ilabi na nga nahibaluan naton nga kung kisa ang COVID-19 mas madasig maglaton sa mga enclosed spaces. Ti kung sa enclosed spaces ilabi na sa mga aircon nga mga ginatrabahuan ti may posibilidad nga magalinat na nay kumyara gid man sang COVID-19 mga kabombo. Nayang ginpahayag ni Undersecretary o kon Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ti hambal niya gani kung mahimo man lang nga hindi gid man kinahanglan gid bala sang physical appearance sa pagpatigayon niya sang Christmas party ti amo na ginapanugyan niya kung mahimo lang man sa mga kumpanya ilabi na mayara man sang iban nga nagapatigayon niya sang work from home na lang ti amo na lang ako ng buhaton yung gusto gid man magselebrar dira na lang pinaagi na lang sa virtual Christmas party mga kabombo. Samtang sa dugang pagit natin niya balita national no mga kabombo, ang Okta Research. Nagapati ang Okta Research siya nga bisan magtakop ang tuig subong Disyembre 2021 sa pagtakop ng sang tuig na diri sa Pilipinas, wala sang may magluntad nga surge sang Omicron variant mga kabombo. Ang iba medyo daw nagakabalaka na bala dayon basta magpagwa sang statement ang Okta Research kaya hambal nila bad news naman pang tisubong daw medyo nagaligwat hindi na ya sa nakaligad pero mimo nga gahatag na sila dayon nga amo ni sa masunod nga bulan masaka sa amo ni kataas ang porsyento sang kaso sang COVID-19 ti sa subong ya sa piyak nga bahin ang ila naman niya wala nila ginalauman ang surge wala sila nagapati nga may magluntad nga surge sang Omicron variant diliya sa ato niya pungsod Pilipinas subong nga tuig 2021 mga kabang pangti syempre dapat manginhanda
dapat hindi kita magpakampante labi na nga holiday season ang bulan sang Disyembre ti madamo sa mga aktibidades yung ginapatuman, madamo sa mga pagtililipon kabay patani amo na ganing ginapangabay mano nga ay hindi kita magpinagusto na lang magsunod kita gihapon sa COVID-19 protocols agod yang pag-abot bala mas ibala nga hindi man tuod subong nga tuig pagka January magsaka ang kaso kaya ang ginakabalakan pa inang panibag-o naman nga variant ang Omicron variant nga ti hindi pa matumod kung ang COVID-19 vaccine ti maga-epekto gid man mga kabombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna nga alas 9 sang gabi. Balik naman kita sa aton mga balita diri sa lokal no sa syudad sa Bacolod, kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental. Makaupod naton si Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton sa piyakalinya. Yara na. Bombo Grace Lynn, please come in. Yes, Bombo Zalde, isa patay Bombo Zalde sa nagluntad nga vehicular accident sa Banwa sang EB Magalona, Bombo Zalde. Isa ni ka lalaki, no, nga nagadala naman sang motorsiklo, Bombo Zalde. So according sa hepe sang EB Magalona Municipal Police Station, ang biktima Bombo Zalde nga si Melvin Cebulano, no? Melvin Cebulano, nag-edad sang 42 anyos, residente sang Wari-Wari, New Lucina, Iloilo, Bombo Zalde, ang naga-travel, no, from north to south, Bombo Zalde, no? Kagasamtang ining kaengkwentro niya, amo si Alan Soberano, nag-edad sang 48 anyos, residente sang Paglaong Village, Barangay Mansalingan, Bacolod City. Ang halin naman niya sa south to north direction, Bombo Zalde. So, ang motor ni, no, nga Rusi Gama, ang ginadala sang biktima, ang ara, Bombo Zalde, sa inner lane, which is supposed to be ara siya sa outer lane, Bombo Zalde, no? Pag ining, ang salakyan, no, nga Toyota Rivo, na ginadala sang ka-encounter sang ining biktima, Bombo Zalde, ang ara man sa iyang lane but agaw ni or nagkadto sa piyak man nga lane Bombo Zalde. So nagsugat anay ni sila nga duwa, no, pag nagresulta sang pagkabunggo o kung pag-hit, no, sa isa ka motorsiklo ang ginadala sang biktima. So ang biktima Bombo Zalde ang dead on the spot, no, kag ang suspect o kung ang ka-encounter sang victim ang ara subong sa kustodiya sang EB Magalona Municipal Police Station. So wala man sa Bombo Zalde mga inimnan, no, kag amo lang ni nagakulang lang sa pagsunod sang pila ka mga pagsunundan sa pag-drive sa dalanon mo. Amo ginabala Bombo Grace nga dapat stricto gid nga ang pagpamati man sang aton mga motorista sa tion niya nga sila abi hatagan sa mga instructions ilabi na pag magkuha pa lang sa mga lisensya bala Bombo Grace para matumod gid mabalaan gid nila kung paano ya dapat ang pag-operate sa mga salakyan sa bahin sa mga dalanon na mismo Bombo Grace. Yes, insakto gid Bombo Zalde. Amo ni ang resulta, no, sang hindi pagsunod sa mga basic lang na gani Bombo Zalde nga mga rules, no, sa traffic. So Bombo Zalde, pamatian ta ang pahayag sang hepe sang EB Magalona Municipal Police Station nga si Police Captain Eric Doronilla. Ibig sa initial sang investigador nato, ang motor ara sa inner lane. Kumbaga tinatawag nato na fast lane ba. Although ara siya to sa fast right of way niya, pero dapat tani wala to siya. Dapat tani diri sa sagwa. Yes. Tani nalikawan ang ang disgrasya kung sa outer lane siya nag Ang Revo nagwa din siya ma'am sa lane niya. Kumbaga naigo yagid niya ang motor ng sugataay ni sila mo. Sir. Yes, dyan ang motor, pag tabo sa isang aksidente, according sa mga rescuer nga first responder sa area, ang patay na daw on the spot daw, patay na ang biktima. Motor? Tama. Makita mo natin sa sa damage ang motor, baskog dyan impact. So,
ang driver sang salakyan niyo, sir, din subong? Ang driver sang salakyan, ari di ma'am naka-detain sa custodial facility nato. Ti siguro Bombo Grace madasigid ka tama ang pagpadalagan sining motorsiklo. Yes, Bomozalde, ang impact na ano kung makakita ang guba sa iya sining nga motor, di mabalaan gid nga madasig, no? Kag gabasto gid ang impact, Bomozalde. Ti condolence na lang no dito sa pamilya sang biktima kag ti makaluluoy man to ang driver sang salakyan Bombo Grace ti bisan ara ka sa insakto kung kisan no kung aksidente hindi gid malikawan nga amo ni nga hitabo nga maulamid ka ikaw pa mapriso. Yes, Bomozalde to mabalaan na ako salik mo pasaka ni kaso ang pamilya sang biktima kay hindi siya taga diri taga Iloilo siya. So ato lang na paan sa update pa mo sa. So, Bomozalde, diri naman kita no sa isa pagid ka balita dito naman sa La Carlota City, isa ka taytay ang demolish bala kagina, no? Kag ang ining pag-demolish nagresulta sa isa ka aksidente. So sa diin, isa ka lalaki o kun trabahador, no? Nag-obra gida bala sa pag-demolish, isa sa mga nag-obra dira ang na-aksidente mo salde. So nagakating ni sila sang taytay, no? Alejandria ang ngalan sang taytay mo salde, no? Alejandria Bridge, no? Sa nagakating ini sila, wala ma-deparahan siguro ng isa ka biktima na amo ning trabahador ara sa babaw, no? Wow. So pag rooftop sang taytay, inadala man siya Bomozalde. Kag ining biktima ang nakaagom sang fracture sa tiil kag pilas sa ulo, Bomozalde. So ang Mayo pangalan na lang niya goro Bombo Grace nga hindi kita magid kataas ang kun inanay ang pagkarusdak siguro sinang taytay kay kun taas na katama parehas bisa mga dalagko gid nga mga suba ti delikado pagid ko tani. Mamba sabi ko Bomozalde nga hindi golpeada gid no, pero totoo lang ito Bomozalde mo makita sa retrato, no, nakuha ta ang dim, no, ang dim ng taytay nakahawid, mayo lang nakahawid Bomozalde kay kung wala kag isa pa Bombo Grace puro salsalon gid nga daan no mga kilid-kilid niya na ang pinakadelikado dira kun nadagdag to siya kag magtupa sa mga salsalon dira sa kilid-kilid Bombo Grace. Yes, kung makita mo dira Bomozalde ara nasa likod diyan ang salsalon. Mayo lang gani Bomozalde no kaluy-an nga wala gid bala madayon no nga magpa o kun matupa ang dim sa duta di mismo nga ara sa Bomozalde nagapa. So, Bomozalde, ang biktima ta ang kagina no conscious kay siya kay wala man gid siya na tupan gid sang beam pero kay nagtuga sang fracture kag pila sa ulo. So ginala ini siya sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital. So ang ini nga taytay, Bomozalde, Marcos time pa ni, Marcos Bridge pa ni. Kag according kay Mayor Rex Salandoon, no, nakikipag-angat sa sandali lang na nagisensya ni sa iya, no, may ni sila, may clearance, no, sa pagpatigayon sang demolish kay may contractor na ini Bomozalde. So namtang ini sa boundary gid barangay Kubay kag sang barangay Nagasi, Bomozalde. So wala man dapat kabalakhan kay hindi man gid fatal no ang kuha sang biktima. Kay kun maano naton Bombo Grace no, talagsa ka na lang makakita sa mga amo na nga design sa mga taytay kay sa subong kalabanan na gid nga gina-construct mga concrete na giti may posibilidad nga ibusla na naguro nila concrete man dira ang taytay kay daan na mo kag delikado naman katamay labi na kun malabyan na dabi sa mga dalag ko ang mga load nga mga salakyan ti may posibilidad nga base hindi na makasara ang salsalon labi na daw madamo naman nga bahin ng tuktok na gid Bombo Grace. May lang mo Bomozalde kung ang maglabay taga dira kay kabalo na no. Kay dugay naman nga wala gid ginagamit ini nga taytay no kay agabok na. What if kung taga dira Bomozalde. So amo ni no demolish kag may plano sini nga taytay Bomozalde.
Pero sa aton nga mga nag-obra no sa mga amo nga mga butang, mga demolition ti maghalong gid kita. Ilaban ni sigurahon naton nga ang mga kaupdanan naton nara iya sa hilway nga lugar kag hindi bala maulami din kaso nga pagka-rusdak sang gina-demolish naton posible nga madagdagan na parehas sinasa natabo nga ara mismo sa babaw Bombo Grace. Yes, insakto gid Bumbusalde. Tani no, padason mala kung sabi sandiin man Bumbusalde nga daga patigayon sang pag-ubra labi na gid sa amo ni pag demolish abi sa mga taytay o kon building ti maghalong gid no ang safety gid ang unahon. So, ari Bumbusalde pamatian ta no ang aton sining interviewing nagikan pa sa CDRMO no ang radio operator nga si Sir Winston Aurelio. Ay Michelle, di nga report na ginakating nilang ang taytay na demolish siguro ma'am. Oo. Para sa babaw. So nadala siguro pagkalumpag sing taytay. Okay. Tapos worker ni siya? Ano ma'am? Naman yun di ma'am. Oo. Worker ni siya, sir? Worker na siya ma'am. Kasi sa may contractor, siguro lam ako. Oo. Daan na siya nga taytay, ma'am, wala na ginagamit na taytay. Hindi bali wala na siya, ma'am, kido Marcus Bridge, sa nga style, ma'am, may beam ka na lang sinanguna, na ma'am. May fractured, man na siya kano sa tigil, kaya may injury sa ulo. Okay. Pero okay siya, ma'am, conscious siya, ma'am. Conscious. Bombo Grace? Yes, Bumbusalde. So, amo to ang statement nagikan sa CDRRMO sang La Carlota City. Siban pa natin nga balita? Yes, Bumbusalde. May ara sang madilalagon naman nga drug bypass operation ni patigayon diri sa Bacolod City, especialmente sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, no? Gipatigayon sang Police Station 7 kay nakuha sa suspect ang more or less 81,000 Bumbusalde. So ining suspect ang anay preso man no kapag payular sa illegal nga droga Bumbusalde. So according kay Police Captain Elmer Bonilla nga ining suspect ang pag-opa lang Bumbusalde nag-agwa no sa pesuhan 2 years ago no 2 weeks pa lang Bumbusalde nga nagwa 2 years ago nag-engage or nagbalik sa Yasini nga pagbulwaligya o kung pag-intra no, sa illegal na droga. 2 weeks pa lang Bumbusalde. Pila sa katuig na priso, Bombo Grace? Wala ta mahibalaan kung pila katuig siya na priso, pero dito na siya nadakpan Bumbusalde sa Barangay Handumanan, no, sa Kopsan Police Station 10. Kag dira sa nadakpan naman ni sa Puro Kabugwason sa Barangay Mansilingan, no, kay mayara sang informant, no, na naghatag sang information sa Station 7 nga ining suspect ang nagahulubaligya dira Bumbusalde. So ang iya sini nga pangalan amo si Dane Clyde Bumbusalde. Dane Clyde Sassy, no, Dane Clyde Sassy, nagaedad sang 24 anyos, kag single pa ini siya, hamagay sa pamilya Bumbusalde, napapanagtaan panigan ni Ubra para maka maka padulong na bala sa kabuhi nga tadlong, no, sa maayo nga pagpangabuhi, pero kay gabalik gid sa gihapon ang tawag nga dusakit na bala, no, kabudlay gid nga palagyuhan siguro basta maka-engage ka na, pero kung gusto mo tama badlay da Bombo Grace kay ang addiction bala hindi lang dito sa bagay sa mga nagagamit kay hambal nila kay amo na ginatawag Bombo Grace no nga drug addict kay once nga makatilaw na abisang droga gaka-addict ti ang nagabaligya sang droga kung lang tawon ta Bombo Grace dang nagaka-addict man Bumbusalde kalabanan man sa ila nagatilaw man no. So amo na siguro no nga wala man sila halin nagabalik sila bisan kaagi na preso. So ang pagmonitor sinisaya more or less 3 ka semana man no Bumbusalde. So, ang Police Station 7 amo niya nakadakop naman siya subong kag Bumbusalde ang nakuha no 81,600
no, to be exact, 81,600. Mhm. Kag nagabugat sang more or less 12 grams, no, ang nakuha sa suspect nga si James Clyde Sati. So mamasalde, kamatian ta ang pahayag sang hepe sa Police Station 7 nga si Police Captain Elmer Bonilla. Anong ka sa season kinapatihan natin Cebu. Kag more or less yari mo sa 12 gramo. Kanyang PDD value yara sa mga 81,600 bumugay. So, isa na persona, mga dua pa lang mga katuig isa nakagawa sa pisuhan kay kadakpan siya sa unaman puno. Kag-ani sa subuhi under provision. Kaya mo na, sa paggawa na kuno sa pisuhan, mga dua lang kasmana yung pangway, Nagbalik naman. Kaso Captain, sabihin mo siya na priso? Binisa sa Juan sa custodial facility before sa Andumanan. At ito sa 10? Okay. Dason na paano hindi siya nakakandakan nga sa inyo na yung stasyon, nagwa yung ngalan? Yung kasi mga pumuluyo ka, kamaluman na kung may mga persona yung makagawa, na report madidit na sa station through line na muna madidit namon kung tama, wala yung informasyon. Kung verifyin nga yung mga persona na nagabaligyan man, after nga nagawa sila sa prisuhan, huwag mo na sa'yo nakandaka namon liwas ng bypass. Bumbo Grace. Yes, Bumbosalde. Dirigid natin makita Bumbo Grace, no? Ang kabilidhon, sinaba lang ginabutang bahay, ano na gani? Ang Balay Silangan, Bumbo Grace. Kay syempre, ang sanguna, magdakop sila sa mga drug personalities, rikta lang sa presuhan, makagwa na kung kisa, 2 ka tuig, 3 ka tuig, daw wala gihapon na dula sa ilang sistema ang droga, bala Bumbo Grace. Pagsagwa, ginapangita gihapon nila, hindi yakangay sa karon mayara na sang Balay Silangan nga ginatukod, counseling na da sila, ginahimuan sa pagi, agod nga madula, bala sila paminsaro ng paggamit sa ilegal nga droga, makakas na silang pag ginauna, maumpawan sila Bumbo Grace, kag hindi na magbalik liwatya sa paggamit o kung pagbaligya sa ilegal nga droga, Bumbo Grace. Yes, Bumbosalde, kung sa bagay, wala sila sang permeo, no? Magwa sila, may harap pa galing sa mga katauhan, kahatag salsa sa ila para makaobra, no? Kag nagabulihan, no? Ibang nagamit. Sobra pa sila kapigado. So, baka man, no, sa kapanita, saan ka nawala. Si Ari, kay tungod nga siguro, mabudlay para sa ila ang pagpag-o. Mas stick sila, Bumbosalde, sa medyo mahapos-hapos. No? Tiga bay patani ang mga amo ni bala nga hitabo, Bumbo Grace, magserbi bala nga warning sa dira sa mga drug personalities, mga yara pa sa prisuhan malapit na magwa o kung ang mga bago lang nakagwa, o kung ang mga madaan naman, nga hindi na sila magbalik sa pagbaligya sa illegal nga droga, no? Hidlaw gid sila liwat sa prisuhan. Oo nga, Bumbosalde, ako subo lang pala kay pag ka lang kahalin, balik ka naman. Dagini, mamuya bakasyonan ang prisuhan. Suli, bakasyon di sa sagwa dito sa Gaystar sa prisuhan. Oo, gani, sakit. No, suli, dapat kung makagwa ka na, kuhaan mo magbag-okay Bumbosalde. Kay hindi lamang or ikaw pala mag-suffer. Kasi nga, sagwa, ikaw mapriso, si pamilya mo sagwa, mapapagbalay mo, gida, no? Maapektuhan, gid Bumbosalde. Amoged mo Grace, tamo ka sa may mahalitan, pero pagkabalo ko, magluwas dira, may harap pagid sa mga bypass operation nga nagluntad, nga nadakop naman yung mga drug personalities. Ari pagid, no, Bumbosalde, kudo sa ato sa mga kapulisan, ito naman, sa syudad sang Silay, no? Especialmente sa barangay Lantad, Bumbosalde. Duha ka mga lalaki ang dakop sa gipatigayon sa drug bypass operation no, sa Silay City Police Station. Kag according sa ato nga hepe dira sa Silay City, nga si Police Colonel Robert Pitate, Bumbosalde, ining duha identified as street-level individual. So ang ila sila mga pangalan, nagit no, ang subject person si Yomar Ramos, nag-edad sang 26 anyos, kay edad ko lang Bumbosalde, pera sang live-in partner, kag taga-barangay Mambulak, no, syudad sang Sulay. Kag
Ang isa, Momozalde, mo si Romeo Bedosas. Romeo Bedosas, nag-edad ng 32 anyos, kag may live-in partner man, no? Ang aton sining mga suspect Momozalde ang nakuhaan sang 8 grams, no? Na suspected shabu, kag mayara sang 54,400 pesos nga balor sang illegal nga droga kag ibang tagid nga drug paraphernalia. So sila Momozalde nga duha ang wala pa mabalaan kung kaagi ni Dakop, no? Kay ginadig up ni ang mga information regarding sa ila. Kag Momozalde ang aton sini nga sila City Police Station, no, ang nagapagaya man sa gihapon o lagauntat sa pagtakop paglagas sa sini nga mga nag-engage pa sa illegal drugs. Kag may mga ano pa ni, may mga relations pa bala kay ang mga katawhan ng mga drug facilities. So ano lang sa Momozalde kung ululutod. Amugid, mayara na sila nga mga may group chat na sila gani Guro Bubu Grace. Yes, siguro, Saldi, sila pa ba? O Tagalog, ipagani, may group chat sila pa ihan, no? Para nga mapadasig man ang ila piling nga operation. So, Momozalde, amatian tabala ang tingog sang hepe, sila yung City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. They are listed as street-level individual Bombo Grace. Ang recovered pieces of evidence are sachets of suspected shabu, buy-bus, and money of 2,000 pesos. Then, ang estimated standard drug price of recovered suspected shabu is amounting to 54,400 or 8 grams equivalent niya. The suspects immediately were brought to police stations and placed under custody of Silay Component City Police Station. Pareho sila ni upod sila ni daw isa man ang lugar para mambulak. Nabayba sila sa Manliri Subdivision. Ang dawa nga ini, sir, si Leo Marcos, si Romeo, may mga previous cases sila, kagid ako? Wala ako doon na na indicate Bombo Grace. Hindi ko na tanaw. Okay, pero sige. Street level individual daw newly identified lang sila nga. Listed sila na street level individual. Bombo Grace. Yes, Momozalde. So, amo to ang pahayag nagikan sa hepe sang police. Sila yung City Police Station. Kung kisa wala Bombo Grace, ang iban, mayara, kaya kung kisa mabasahan niya comment mo, mga small time naman ang nadakpan, wala nang kakadako pa mga big time. Pa kung nang tawo natin Bombo Grace, kodos kagyapon sa kapulisan, kay bisan pa small time natin, syempre ang big time kisa, danlogin man na mo, hindi gilayon madakpan, kung hindi na nila kung pag-i-operate ang mga small time, mas magalala na gid ang sitwasyon sa illegal nga droga, dako man ang gihapon nga bahin, no, sa pagtapna sa mga biktima, mahimo pa nga biktima sang drug abuse kung gakaladakpan man bisan ang mga gagmay kang lead man na sila mo Bombo Grace para madakpan ng mga dalagko pag ganyan personalidad. Yes, Momozalde. Do kaangay lang ba lang ang ini nga mga gagmay, no? Do kaangay lang sa yabok, kumbaga, makapuling man Momozalde. Kaya mo ni, no, nga mapisan gamay lang ilang gina-operate, no? Klase sang drug personality. Si Momozalde, amo ning makatudto sa mga madagko. Kay hamba ko kagina lang do magululutod lang sila. No, Momozalde kag dasig ni nila matakpan ang dako kung ang mga gadpay nga ini Momozalde kay stress na sila mo. Kinahanglan pagigasang toro, no, investigation kag mangin madali ina kung ang mga pumuluyo kami sa Zalde sa ina nga lugar sa ginakandakan sang bypass operations ang mag-cooperate. No? Kaya yung iban mo nag-cooperate. Sakto ginabombo Grace ang sa mga pumuluyo man sa bahin man naton. Kaya ang iban mareklamo na lang. Mas maayo gid kung may nahibaluan man kita man mismo. Ang aton bala nga responsibilidad man sa komunidad. Gamiton man naton ang aton nga kaugalingon nga tingog. Magsugid man syempre, hindi kita magkakulba kay kung kinahanglan naton sang proteksyon, handa man ang mga kapulisan nga maghatag sa aton sang proteksyon in kaso yang ituad naton abi kung makilala kita
nga drug personalities kay ikumparar mo ang risgo bala sang madamo pa mga pamatanon pa ng iba niya gakabiktima sinang illegal nga droga. Kalabanan mga pigado gid no ang ginagamit sa pagpasanyog sa sininga klaseng negosyo Bobotal. Madaming salamat Bombo Grace. Yes, Bobotal ini si Bombo Grace ni Basang Report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Madaming salamat Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa padangat mo mga balita sa subong gabi diri sa aton sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Tiyan mo na mga kabombo ang mga balita naton nga napadangat sa inyo sa subong gabi. Wala na gid kita sang nabilin nga oras. Kabay pang padayon namon kamon makaupod sa iban pa naton nga mga public affairs program. Buwas naman sa aga mga kabombo. Liwat naman kami bantayan. Buwas para ipadangat sa inyo mga panibago mainit yung nagabagang mga balita sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man mga balita naton sa national, kag international, sa liwat para sa aton nga programa. Bombohana isa gabi, ini ang anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace.
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,